Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad ang tatak nga siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes sa Mayo 30, 2025. Thank God it's Friday! Sa gihapon, inimulagan mo ang Korban, Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, ginabulubanta sa 600 ka miyembro sang Panay Negros United Transport Coalition na nagapanigayon sa region-wide protest batok sa PUJ phase out. Nagmarcha ini sila padulong sa may Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office sa 6. Sa iban pa nga mga balita, minor de edad ginpay nga ginhimuslan sa 22 anyos nga lalaki sa Panuasang Kalinog. Samtang ang Bureau of Fire Protection liwat nga nagpanumdom sa mga tag-iya sang salakyan nga masami ginapark sa kilid sang dalan. Kag ining mortal sin gid lang nga mag-park sa bahin sang dalan nga malapit karon sa fire hydrant. Isa ka insidente karon na banwa ang nagaluntad iya sa bahin sa distrito sang Molo nga kung sa diin tinagtugas ang huol sa aton sining iya nga mga katapos sa Bureau of Fire Protection. Bangod nga mayara sang isa iya ka salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan malapit sa may fire hydrant. Ti sa aton sining mga tagpalamati amoning isa sa mga kontani dapat gid siniya banwa nga likawan kag dapat tanan sining mga driver nakaintindi sang amo siniya nga pagsulundan naton. Samtang dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa mga mainit nga balita nasyonal. Ginaistoryahan man sa karon sa aton sining mga kabombo ining pag deport sa kay former Congressman Arnulfo Teves Jr. pag-abot diri sa pungsod na Pilipinas sa suno sa NBI or National Bureau of Investigation. Ini siya banwa ang natalana nga igadiritso sa New Bilibid Prison. Dito iya sa may Muntinlupa City. Sa iban pa nga mga mainit man nga balita nasyonal, ang presentasyon sa Articles of Impeachment ginsaylo sa Hunyo 11. Inibatok sa kay Vice President Sara Duterte. Kag sa balita sa matagsang hinampang medyo taklaron subong sa bahin sang Wibraa ang ila sining kontra nga Devraa. Pero check nato nina karon ang latest diri sa aton sining pagpangalaga din syempre sa nagapadayon naman nga Eastern Conference Finals. Ang New York Knicks nakahawid pa daog sa game number 5 ang New York Knicks kontra Indiana Pacers sa score nga 111 batok 94. Madalaguan sining mga balita nga pagatutukan naton diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Natala na nga iga transfer halin sa National Bureau of Investigation Detention Facility padulong sa New Bilibid Prison. Subong adlaw si former Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. Sunod diri sa NBI Director James Santiago. Nga ini siya ang isaylo sa detention facility giniya sang New Bilibid Prison. Si Teves ang ginaaligar karon kay ginatudlo diri nga mastermind sa pagpatay sa kay former Negros Oriental Governor Roel Digamo kag ginauyatan na ini siya karon sa NBI Manila, no? Or ara siya dito sa may NBI office sa aton sini nga mga tagpalamati. Subong iyang adlaw nagpatigayon sa isa iya ka press conference. No, kaupo dito iya si former Congressman Teves kagaton sining mga otoridad
direkta na ni sadayon dito sa may Muntinlupa City. Magluwas sa sining digamos lay case, may pila pa ka mga kaso man sa pagpatay ginapangatubang karon sang anay kongresista sa Negros sa Oriental. Samtang sa iban pa nga mga mainit man kag talupang doon nga mga balita nasyonal, ginsaylo ni Senate President Francis Chis Escudero ang presentasyon sa Articles of Impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte sa petsa 11 sang Hunyo agud unahon kuno ang mga ginapasulabi o kung prioritize nga mga legislative measure bag-o pa man nga mag-adjourn ang 19th Congress. Ginpahayag ni Escudero nga ang Kongreso mag-adjourn or siniday sa bahin karon or Hunyo 14 tuig 2025. Anom kadlaw lamang ang sesyon nga nabilin sa duha ka semana bago pa man magtakop ang 19th Congress. Rason dapat nga matalakay ang pilaanay ka mga priority measures nga sa gihapon nagakabit-kabit pa sa bahin sang lehislatura. Sa isa ka sulat nga ginpadala kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, ining kopya nga ginpadalaman sa talatapan sang Vice Presidente ginpahayag ni Escudero nga mayara sang hindi magdubo sa 12 ka mga gina-prioritize karon iya nga mga bills, no, nga ginpangako sa Kongreso nga ila sini ipasar ang nasambitan siniya karon nga mga bills sa pagtakop or nabilin sini nga bahin sa nga 19th Congress. Ang mga masunod sini nga bill ang gintalakay sa mga pamuno or pinuno sa Kongreso, lakip na diri si President Ferdinand Bongbong Marcos, no, sa Legislative Executive Development Advisory Council. Suno pa diri sa kay Escudero, anom kadlaw ang sesyon bago pa man nga mag-adjourn. Rason kinanglan nga unahon sa Senado kag Kamara ang pagpasar sa mga nasambit sini nga mga bills. Naminsunar man ni Escudero nga ang kinanglanon sini maghulag na, no? May kantanan karon sa masobra 200 ka mga presidential appointments, lakip na din 3 ka mga cabinet secretaries, 4 ka mga opisyal sa Constitutional Commissions, 39 foreign service officers, 277 ka mga officers sang Armed Forces of the Philippines. Orihinal nga gintalana ang Hunyo 2, no? Ang pagdigas ang Articles of Impeachment nga una karon nga lihok agud maumpisa na ang impeachment sa Senado batok sa Vice Presidente. Tiyo matabo sini Banwa makahingagaw gid ang mga bag-o nagdaog sini nga mga senador kag mga congressmen or congresswoman, no, nga ang ila sini nga lining yara karon iya sa bahin sang mga Duterte. So balantayan nato na ining mga pila pa ka mga balita karon nga mga mainit man sa palibot sang pungsod da Pilipinas. Oras naton 58 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Detalye sa mga nagapangunang mga balita lokal aton sining pagabalikan sa panay nga pagpalayag sa Bombo sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang The Number. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025.
Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong Digitalize. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-30 sa buwan ng Mayo taong 2025. Sa ating mga headlines, ang National Bureau of Investigation ilalagay sa detention facility ng Bureau of Corrections doon sa Muntinlupa City itong si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Si Police Major General Torre nagpaabot ng pasasalamat sa mga bumati sa kanya bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Mga programa binabalangkas na. Bilang naman ang mga nasawi, dulot pa rin ang masamang lagay ng panahon sa bahagi ng Mindanao na dagdagan pa. At sa ating international news naman, ang paghatid ng ayuda sa Gaza na uwi sa kaguluhan. Ang Israel naman binabatikos ng mga kaalyado. At abangan mamaya sa ating Palarong Pambansa 2025 update, malalaking laban inaasahan ngayong araw para sa medal round ng nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2025. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng kagalakan si Negros Oriental 3rd District Congressman at Congresswoman-elect Janice Digamo sa pagbabalik na sa kustodiya ng pamahalaan ng Pilipinas ng dating kongresista na si Arnulfo Teves Jr. matapos nga ang mahigit 2 taon na pagtatago nito sa ibang mga bansa. Naglabas ito ng kanyang pahayag kung saan ay may caption na God is good all the time, justice will prevail. Sa kanyang mga social media accounts, sinabi nito na madaling araw ng Biyernes ay binantayan nila ang mga pangyayari kung saan sa unang pagkakataon matapos nga ang mahigit 2 taon, ito si Teves ay nasa kustodiya na muli ng National Bureau of Investigation dito sa Pilipinas. Si Teves, mga kabombo, ang itinuturong utak sa pagpatay sa kanyang asawa na si Negros Oriental Governor Roel Digamo noong Marso 4 ng taong 2023 sa Pamplona at siyam na iba pa ang naitalang nasawi sa nasabing madugong insidente. Matapos namang maaresto sa Timor-Leste, na-turnover na si Teves sa mga otoridad ng Pilipinas at na-deport na rin patungo dito sa ating bansa nitong gabi ng Huwebes. At yan ay lumipad patungo nga ng Pilipinas ang sinasakyang Philippine Air Force aircraft at nanggaling sa Timor-Leste at bandang hapon ay nagkaroon na ng clearance para naman sa paglipad nito. Dagdag pa ni Digamo sa kanyang pahayag na ipagpapatuloy nila ang kanilang laban hanggang makamit ng tuluyan ang hustisya para sa mga biktima ng Teves Terrorist Group na kanyang tinawag. Ang hustisya manong nararapat ay dapat ay pagkaloob sa kanila. Si Digamo, mga kabombo, ay nanalo sa halalan nitong 12 ng Mayo bilang kinatawan ng Lakas Christian Muslim Democrat o Lakas CMD.
dyan sa naturang lugar sa katungkulan ng pagiging kongresista. At kasalukuyan hong dominanteng partido sa Kongreso rin ang kanyang kinabibilangan. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, kuha rin tayo maya-maya ng ibang mga development dahil itong National Bureau of Investigation ay ilalagay sa detention facility ng Bureau of Corrections sa Muntinlupa City si dating dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Balikan natin maya-maya ang ating makasamahan doon sa National Bureau of Investigation. Ito muna mga kabombo, pumalo na sa 10 ang bilang ng mga nasawi sa Mindanao, bunsod ng masamang lagay ng panahon. Dala pa rin niya ng Intertropical Convergence Zone na umiiral sa bahaging yan ng Pilipinas. Ayon nga kay Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang mga nasawi ay mula sa Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, Misamis Oriental, Davao Occidental, Sarangani Province at Cotabato maging sa Sultan Kudarat. Yan ay kasunod na rin ng mga naitatalang malakas na mga pagbuhos ng ulan at 4 yung naitalang nasugatan na siya namang nagmula sa ilang bahagi ng Zamboanga del Sur at iba pang parte ng ating bansa. Samantala, batay naman sa pinakaling data ng Office of Civil Defense, tumaas na sa mahigit 72,550 ang mga pamilyang apektado ng Intertropical Convergence Zone. Nakatumbas yan ng nasa 352,000 na mga individual mula sa 176 na mga barangay sa rehiyon 9, 10 at 11 pati na yung rehiyon 12 o lahat yan ay dyan sa bahagi po ng Mindanao at mula pa rin doon sa Bangsamoro Region ay naapektuhan din. Nauna na dito mga kabombo, isinailalim na sa state of calamity ang buong lalawigan ng Maguindanao del Sur at 2 pang munisipalidad ng Saklao ng ika-9 na rehiyon at maging ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, nagpaabot ng pasasalamat si Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Nicolas Torre III sa mga nagbigay ng pagbati at suporta sa kanya bilang bago ng hepe ng Philippine National Police. Sa kanyang social media post, nagpasalamat ito sa mga naniniwala na kaya niyang pamunuan ang pambansang pulisya at maging sa mga sumuporta sa kanya para sa kanyang bagong tatahakin bilang bagong hepe. Samantala, matatandaan naman na si Torre ang isa sa mga nakaresolba sa mga kasong may kaugnayan kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy at ang naging daan rin para maaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang tinitignang dahilan ng ilang mga ahensya kung bakit ito naluklok bilang bagong leader ng Philippine National Police dahil sa naging matagumpay na pagresolba nito sa mga naturang kaso. Inaasahan naman sa Hunyo 2 isasagawa ang seremonya para formal na manunungkulan itong bilang bagong hepe ng pambansang pulisya, itong si Torre, habang sa Hunyo 7 naman ang huling araw ng termino ni kasalukuyang Philippine National Police General Romel Francisco Marbilla. Bombo International News. Nahaharap ang Israel sa tumitinding batikos mula sa mga kaalyado dahil sa kaguluhan sa distribusyon ng ayuda sa Gaza. Ayon sa Palestinian Health Ministry, 11 ang nasawi at marami ang nasugatan matapos dagsain ng gutom ng mga tao ang mga ayuda site ng Gaza Humanitarian Foundation, isang bagong sistema ng tulong na suportado ng United States at Israel. Mariing itinanggi ng Gaza Humanitarian Foundation ang ulat ng pagkamatay, ngunit kinumpirma ng United Nations at World Food Program ang looting at kaguluhan sa mga bodega. Ayon sa United Nations, militarisado ang sistema at hindi ligtas para sa mga sibilyan. Naglabas din ng bagong evacuation order ang Israel dahilan para mas dumami ang mga lumikas. Ilang bansa tulad ng United Kingdom, France at Germany ang nagbanta ng parusa kung magpapatuloy ang opensiba at pagharang sa ayuda. Samantala, nagbanta naman ang United Kingdom, France at Canada at Germany ng concrete action
operasyon laban sa Israel, kabilang ang posibleng sanctions kung magpapatuloy ang opensiba at pagharang sa ayuda. Tinutulan din ng European Union ang bagong mekanismo at tinawag itong privatization ng humanitarian aid. Ayon sa mga residente, maraming gutom na pamilya ang hindi nakatanggap ng pagkain. Sa kabila ng mga batiko, siginiit ng Gaza Humanitarian Foundation na tuloy ang kanilang layuning makapagbigay ng pagkain sa 1.2 milyong katao bago matapos ang buwan. Ngunit ayon naman sa United Nations, wala pang malinaw na basihan na maaabot ang target na ito sa kasalukuyang kondisyon. Karagdagan pang balita, tatalakayin sa plenaryo ng mga huwes ng International Criminal Court ang hinihiling na i-disqualify laban sa dalawang hukom na kabilang doon sa humahawak ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan ay matapos ngang igiit ng kanyang kampo ang umano'y perceived bias o kaya ay posibleng pagkiling ng mga ito sa pagiging huwes ng naturang kaso na kinakaharap ng dating presidente ng Pilipinas. Inatasan ng mga huwes na partikular itong sina Rein Adelay Sophie Alapini Ganzo at Maria del Socorro Flores Lera na parehong kasapi nga ng pre-trial chamber na maglabas ng kanilang warrant of arrest noon laban kay Duterte. Sa pagsusumiti ng kanilang mga sulat, nagpaliwanag sila sa loob nga ng maikling panahon ay inilabas nila na batay doon sa Artikulo 41 ng Rome Statute at Rule number 34 ng Rules of Procedure and Evidence ng International Criminal Court na nagbibigay naman ng karapatan doon sa mga hinahamon na mga hukom na maglahad ng kanilang panig, ngunit hindi sila maaaring lumahok sa mismong pagboto kung dapat ba silang i-disqualify. Noong Mayo 9 ng taong ito ay naghain nga ng request for disqualification ang kampo ni dating Pangulong Duterte laban kina Alapini Ganzo at Flores Lera matapos naman ang usapin ng jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Nauna na rin tinanggihan ng International Criminal Court ang hiling ng kampo na voluntaryong magbitiw ang dalawang hukom sa kasong kanilang hinahawakan. Ayon pa sa kampo ni Duterte, may dahilan para pagdudahan ang pagiging patas o bias ng mga hukom dahil sa dati na nilang naging mga papel sa pagdedesisyon sa parehong usapin ng jurisdiksyon. Gayunman ay binigyan diin ng International Criminal Court na walang lugar ang naturang kahilingan at tanging ang mismong hukom ang maaari lamang na humiling na umatras sa kaso. Tinuligsa rin ng prosekusyon ang mosyon ng depensa at iginiit na ang mga hukom ng International Criminal Court ay may presumption of impartiality. Anila, normal na bahagi ng trabaho ng mga hukom ang humawak ng magkakaparehong usapin at hindi ito may tuturing na indikasyon ng pagkiling o kaya naman ay iba pang pagsang-ayon na lamang sa ilang mga bagay. Samantala, isa sa mga miyembro ng plenary ay si Judge Betty Holler at humiling na ma-excuse mula naman sa pagtalakay sa issue noong 13 ng Mayo at ito ay agad namang inaprubahan noong 15 ng kasalukuyang buwan. Ang hiling ng kampo nitong si dating Pangulong Duterte na questionin ang jurisdiksyon ng International Criminal Court ay nakabinbin pa rin at inaasahang pagdedesisyonan sa loob ng 4 na buwan bago pa man ang nakatakdang confirmation of charges hearing. Yan ay gaganapin naman sa darating na Setyembre 23. Sa bahagi ito mga Kabombot Star Nation, kuha muna tayo ng mga developments sa ating kasamahan dahil itong National Bureau of Investigation ilalagay sa detention facility itong sa Bureau of Correction sa Muntinlupa City itong si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Kuha tayo ng balita, nasa linya si Bombo Bea Piniza. Idediretso na sa Bureau of Corrections Detention Facility sa may New Bilibid Prison sa Muntinlupa si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. pagkatapos ng naging pulong balitaan dito sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Pasay City. Ayon kay Atty. Antonio Pagatpat,
nilinaw niya na ito ay hiwalay na pasilidad at pansamantalang solo muna si Teves sa silid na ilalaan sa kanya sa loob ng pasilidad. Anya maayos din ang seguridad sa naturang facility dahil ito ay direktang nasusupervise ng National Bureau of Investigation. Dagdag pa ng abogado, pansamantalang dito muna ilalagay ang dating kongresista at saka unti-unting ihahalo sa iba pang mga detainee makalipas ang ilang pang mga araw at nakadepende pa rin sa mga regional trial court kung magkakaroon pa o papakomit nila sa ibang mga pasilidad ang dating kongresista. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Antonio Pagatpat. Will temporarily detain the person of the accused before our detention facility in Bucor, Muntinlupa. This is a separate facility from the Bureau of Corrections. This one. Sinuportahan naman ni NBI Director Jaime Santiago ang mga pahayag na ito ng abogado. Ani Santiago, ang pasilidad ay hiniram muna sa Bureau of Corrections dahil simula nang magiba ang kanilang dating tanggapan sa Taft Avenue ay nawala na din sila ng detention facility. Kaya naman agad na nakipag-ugnayan si Santiago sa tanggapan ng Bucor sa Muntinlupa na siya naman anyang distinct at nakaseparate sa mga convicted na preso ng Bureau of Corrections. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni NBI Director Jaime Santiago. Good. Ganito po yan. Kami po magmula ng gibain ang building namin sa Taft Avenue. Wala po kaming detention facilities. So nakipag-coordinate kami with Bucor, pahiramin sa kami ng space doon. So binigay sa amin ang Building 14. That Building 14 is distinct and separate from the Bucor na kung saan yung mga convicted ay nakakulong. Kaya yun po ang ginagamit namin. Kaya doon. Ganito po yan. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jai, nauna naman dito ay sumailalim na sa mga procedures si Teves pagdating nito sa NBI kagabi. Natapos na ito sa medical procedures, pagkuha ng mugshots at maging mga booking procedures gaya ng pagkuha ng fingerprint at pati na rin ng biometrics nito. Sa kasalukuyan naman, Bombo Dennis, ay agad namang ihahatid ng NBI si Teves sa Muntinlupa ngayong araw din para pansamantalang mamalagi sa pasilidad ng Bureau of Corrections. Yan muna ang mga updates mula dito sa Pasay City. Yes, Bombo Dennis. Oo, kumusta naman yung pagkikita ng mag-inang Teves dyan sa tanggapan ng National Bureau of Investigation? Initially ay, sige, papakita natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagkikita ng mag-inang Teves sapagkat dyan ho sila nagmistulang reunion yung pagkakataon na ito. At nang makabalik na itong si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. ay nagkaroon sila ng pagkakataon na magkita. Ayan o, Bombo Bea, pinapakita natin para sa ating mga taga-subaybay. Emosyonal, Bombo Bea, yung mag-ina sa kanilang pagkikita dyan sa punong tanggapan ng National Bureau of Investigation. So, ano ito? Pinayagan din yung nanay ni former Congressman Teves na mag-stay dyan sa tanggapan ng NBI habang nananatili din ito si Teves Jr. sa kustodiya ng naturang tanggapan. Actually, Bombo Dennis, kagabi dumating itong nanay din ni dating Congressista Teves Jr. at masaya siya na nakapiling niya yung kanyang anak matapos ng 2 taon na hindi nila pagkikita. At labis-labis na lamang din yung kanyang pagiging kasayahan na naramdaman niya kanina dahil nga sa wakas after 2 years nakita na niya yung kanyang anak. So far, yun lamang yung kanyang nabanggit sa atin kanina dun sa naging press conference sa tanggapan ng NBI, and sa kasalukuyan nandun pa rin siya and nakaalalay pa rin siya kay Teves Jr. and ang alam natin kasama din siya doon sa maghahatid sa Bucor facility sa Muntinlupa. And then doon na din matatapos yung kumbaga pagkikita nila and maaari naman siya makadalaw anytime, Bombo din. Ayun. With that, maraming salamat, Bombo Bea. Yan muna mga update mula dito sa Pasay City. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Suportado ng Department of Interior and Local Government ang naging pagpili at pagtalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Sa isang pahayag, buong pusong tinatanggap at sinusuportahan ang kanilang tanggapan ng bagong appointment na ito ng Pangulo. Aniya ang desisyong ito ng Pangulo ay sumasalamin lamang sa isang mabusising pagpili nito kay Torre bilang bagong hepe at kung paano ang credentials nito na naging dahilan para maitalaga ito bilang bagong leader ng pambansang pulisya. Tiwala din aniya ang departamento na sa ilalim ng liderato ni Torre ay makapagdadala ito ng pagbabago, inobasyon at mas matibay na pagtupad sa mandato ng kanilang hanay na makapagsilbi at makapagbigay ng proteksyon sa mamamayang Pilipino. Samantala, nauna na dito tinawag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na isang excellent choice ang desisyong ito ng Pangulo. Ang kanyang pagpili o napili ay mas malinis na track record. Very qualified at very dynamic din anya si Torre na siyang karapat-dapat bilang maging lider ng naturang organisasyon. Nag-usap na kami, pero na siyang napili. Okay, tingnan lang natin sa mga. Excellent, excellent. Very qualified, very dynamic, good track. Secretary of Interior and Local Government John Vic Remulla. Samantala, nagpahatid naman na pagbati ang departamento kay Torre at inaasahang pamumunuan nito ang mga pulis na may mga integridad at maayos na reforma. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Malugod ding tinanggap ng pamunuan ng National Police Commission o NAPOLCOM ang pagkakatalaga kay Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe ng pambansang pulisya. Ayon kay National Police Commission Vice Chairperson Attorney Rafael Calinisan, matagal na nitong nakasama at nakatrabaho itong si General Torre noong siya ay District Director ng Quezon City Police District. Naniniwala si Calinisan na magagampanan nito ang kanyang tungkulin bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Kumpiyansa rin ito na mapamumunuan ni General Torre ng maayos ang mahigit 250,000 na miyembro ng pambansang pulisya at makapaglilingkod ang mga ito ng buong katapatan sa mamamayang Pilipino. At tiniyak din ng opisyal ang kahandaan na makatrabaho si General Torre lalo na sa pagpapanatili ng kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino. Samantala, ito naman si dating Congressman Arnie Teves Jr. ihiniling sa korte na bilisan na ang proseso ng kanyang kaso. Naging emosyonal din ito dahil sa pahayag ng kanyang ina. Narito alamin natin ang mga development sa pag-uulat ni Bong Bois sa Cotonera. Hiniling ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Teves sa korte na bilisan na magiging proseso ng kanyang kaso ngayong nakabalik na siya sa Pilipinas. Naniniwala kasi siya na magiging mabilis naman ang proseso at nanindigan siya na malinis ang kanyang konsensya. Bagaman inamin niyang siya ay malungkot dahil inasahan na niyang makukulong na siya agad kahit hindi pa rin naman siya convicted. Masaya pa rin siya na nakauwi na siya ng bansa dahil nakita niya na muli ang kanyang ina pagkatapos ng 2 taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni dating Congressman ng Negros Oriental, Arnolfo Arnie Teves Jr. Ito lang sana yung request ko sa korte na sana mabilis yung kaso. Dahil sa totoo lang, kung tatrabahoin talaga yung kaso, sandali lang naman sandali lang matapos kung ano. So, yun lang yung Anyway, I believe in, I trust my lawyers very well. I know my conscience is clear. So, ang sa akin lang, sana lang mabilis yung process para matapos na. Nang tanungin kung handa na ba niyang harapin si Janice Degamo, binigyan din niya na kaya niyang harapin ng kahit sino. Kaugnay nito, hindi napigilan ni Teves na maging emosyonal nang tanungin ng kanyang ina na si Zenaida Teves kung ano ang kanyang nais sabihin sa kanyang anak ngayon na nakasama niya na ito. Sinabi ni Zenaida Teves na masaya siyang nakita niyang muli ang kanyang anak dahil nang namatay ang kanyang ama ay hindi man lang niya ito nasilayan. Nang tanungin kung ano ang una nilang napag-usapan ay ginawa ng magkita sa kagabi sa NBI, anya wala silang napag-usapan ngunit nagyakapan lamang agad sila. Naniniwala siya na ang lahat ng ito ay matatapos din at laging manalig sa Diyos.
Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging kasagutan ni Zenaida Teves sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Yung yakap namin, unspoken words, wala kaming pinag-usapan, but yung yakap namin said it all. Salamat ako sa Diyos na after 2 years, nakita ko na, naakap ko na yung anak ko. And yeah, I would also like to thank the people who have been supporting us with their prayers. Ang bilin ko talaga sa kanya is parating manalangin. They will be there. Nagpapasalamat sina Arnie Teves, ang kanyang ina na si Zenaida Teves at legal counsel na si Attorney Ferdinand Topacio sa National Bureau of Investigation. Ani nila naging maayos ang paglilipat ni Teves sa NBI at nasunod ang lahat ng human rights at human decency. Sinabi ni Teves na ligtas siya ngayong nasa kustudiya na siya ng NBI. Bombo Dennis, Bombo Jai. Nais ko lamang maitanong, Bombo Isa, kung maliban dito sa ina ni dating Congressman Arnie Teves, nandyan din ba itong dating gobernador ng Negros Oriental o dumalaw man lang itong si Pride Henry Teves sa kanyang kapatid na nagbabalik bansa matapos kang ito'y sunduin doon ng mga otoridad ng ating bansa mula sa Timor-Leste, Bombo Isa? Actually, kanina, Bombo Dennis, hindi natin siya namataan doon sa pinaganapan ng press conference. Ang katabi niya lang talaga na kapamilya niya ay yung kanyang ina na si Zenaida Teves at kasama niya nga rin itong si kanyang legal counsel na si Attorney Topacio dahil nga medyo mahigpit din, Bombo Dennis, yung seguridad na ibinigay kay Arnie Teves dahil nga ay ngayong araw ay inaasahan na ililipat na siya doon sa Bucor, sa facility ng NBI sa may Muntinlupa. So yun, ang kanyang ina lang, ang kanyang nakita doon sa press conference as well as yung mga nakasama niya mula pa kagabi na pagdating niya dito sa NBI, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Isa, may binigay na bang oras kung anong oras yung inaasahan na paglilipat dito kay Ginoong Teves patungo dyan sa pasilidad ng Bureau of Corrections sapagkat I heard ay hiram lang muna ng National Bureau of Investigation yung facility at doon pansamantalang ikukulong itong si dating Congressman Teves until such time na maglabas ng commitment order ang hukuman, Bombo Isa? Sa ngayon, Bombo Dennis, kanina pagkatapos ng press conference talaga, Bombo Dennis, ay inilipat din muna sa isang room si Teves kasama ang kanyang legal counsel at ang kanyang ina at doon muna sila ipinag-standby dahil nga sa ngayon, Bombo Dennis, inaalam pa natin kung anong oras talaga mismo siya ililipat doon sa Bucor. Pero pagtitiyak nga ng NBI ni Director Jaime Santiago na ready na ang kanilang facility doon sa Bucor at anumang oras ay pwede siyang mailipat doon ngayong araw, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Pasay para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto, makalipas na ang alas 12 ng tanghali. Ikinalugod ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines ang pagpapanatili sa pwesto kay Department of National Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro Jr. Sa isang pahayag ay sinabi ng Armed Forces of the Philippines spokesperson na si Colonel Francel Margaret Padilla na walang magbabago sa kanilang pakikipagbalikatan sa Department of National Defense nang sa gayon ay tuluyang makamit ang mga plano para sa modernization effort ng kanilang hanay. Layunin din ito na mapatatag pa ang comprehensive archipelagic defense concept ng Pilipinas sa kabila ng pagpapatuloy ng tensyon sa West Philippine Sea. Ayon nga sa Armed Forces of the Philippines, nananatili ang pangakong poprotektahan ang soberanya ng Pilipinas sa ilalim yan ng pamumuno ni Secretary Teodoro. Kahapon nga ay inanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi tinanggap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inihaing courtesy resignation ni Secretary Teodoro.
Kung maalala mga kabombo, mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang humiling ng courtesy resignation sa lahat ng mga miyembro ng gabinete o yung mga cabinet secretaries para naman sa recalibration ng kanyang administrasyon. Ng ibang mga development mga kabombot Star Nation doon sa bahagi ng West Philippine Sea dahil itong paglalayag ng MV Kapitan Felix Ocae matapos ang civilian mission pabalik na rito sa Maynila at ang panghaharas naman ng China sa West Philippine Sea inireklamo ng mga mangingisda. Kuha tayo ng mga detalye mamaya sa linya si Bombo Grant Hilario. Samantala, sa karagdagan pa nating balita, iniurong naman ng Senado sa 11 ng Hunyo. Take note mga kabombo, ito'y unang naiulat na gagawin ng Petsa 2. Pero iniurong ho ito ng 11 ng taong kasalukuyan at nakatakda yung pagbasa ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Mula yan sa original na schedule ay nagkaroon ng ilang adjustment. Anya kay Senate President Francis Chis Escudero, kailangan munang bigyang daan ang pagpasa ng mga priority measures o yung mga panukalang batas doon sa kanilang panig bago magsara ang ika-19 na Kongreso o 19th regular session ng Kongreso at yan ay sa darating na ika-14 ng Hunyo. Sa natitirang 6 na session days, iginit nga ni Escudero ang agarang pangailangan na aprubahan ang hindi bababa sa 12 panukalang batas. Kabilang na rito ang amendments sa Foreign Investors Long-Term Lease Act at yung E-Governance Act at Konektadong Pinoy Act, pati na yung Fiscal Mining Regime Rationalization, amendments sa Universal Healthcare Act at Virology Institute of the Philippines at Government Optimization Act, maging ang amendments sa Rights of Way Act at iba pang mga panukalang batas na nananatiling nakabinbin dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso at hinihintay ang mga hakbang ng mga senador para naman ito ay tuluyang maipasa ang naturang mga panukala at tinalakay na yan sa mga pagpupulong sa Legislative Executive Development Advisory Council kasama si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noon pang Mayo 29. Dagdag pa nga ni Senate President Escudero, kailangang pagdesisyonan ng Commission on Appointments ang mahigit 200 na mga presidential appointments, kabilang na ang 3 cabinet secretaries, 4 na opisyal ng Constitutional Commissions, 39 na foreign service officers at 277 na mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines at yan ay sa bahagi ng pagtalima doon sa mga artikulong sinusunod kaugnay ng pangangailangan na maipasa ang kanilang credentials habang ang pagbubukas naman ng Senado bilang impeachment court ay sa Hunyo 3. Ngunit ayon nga sa bagong schedule ay gaganapin na lamang ito sa alas 4 ng hapon sa darating na Hunyo 11 ng taong kasalukuyan. Ako muna tayo sa West Philippine Sea. Itong sasakyang pandagat na ginamit ng ating ito coalition, civilian mission na nagtungo dyan sa West Philippine Sea, pabalik na ho dito sa mainland ng ating bansa. Alamin natin mga kabombo ang mga activities pa habang sila ay pabalik dito sa mainland. May report si Bombo Grant Hilario. Bombo Grant. Check natin muli yung linya ni Bombo Grant Hilario maya-maya mga kabombo dahil sila ay pumapalaot pa rin mula dun sa bahagi po ng malapit dyan sa Pag-asa Island, pabalik na dito sa mainland ng Luzon. Samantala sa mga karagdagan mo ng balita, Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis, iginiit ni incoming mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na dapat ituloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte kahit may mga nagsasabing dead on arrival ito sa Senado. May mga bulong-anya na hindi nauusad ang kaso dahil sa kulang daw sa boto. Pero ang tanong ni de Lima, susundin ba ang proseso o uurong dahil sa takot? Ayon sa kanya, ang ebidensya, hindi chismis at hindi survey, dapat magsabi kung may sala si Duterte o wala.
Estrada. Giit pa ng dating Senador at Justice Secretary, ang pag-atras sa proseso ay pagtalikod sa mga Pilipinong naniniwala pa rin sa hustisya. Anya, hindi pwedeng manatiling untouchable ang nasa kapangyarihan at dapat harapin ang katotohanan. Matatandaang na-impeach si Vice President Sara Duterte ng Kamara noong Pebrero 5 sa pamamagitan ng boto ng 250 na mga kongresista. Inaasahang magsisimula ang impeachment trial sa Senado ngayong Hulyo. Kailangan ng 2/3 votes sa 24 na mga senadora para mapatalsik ito sa pwesto. Kunin natin muli ang linya mga kabombo mula dyan sa kanlurang bahagi ng ating bansa. Ito yung area ng West Philippine Sea. Kukumustahin natin kung ano pa ang mga nakahanay na aktibidad ng civilian mission na nagtungo dyan sa West Philippine Sea. Pag-uulat mula kay Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, inanunsyo na ng atin ito coalition na pabalik na ang barkong MV Kapitan Felix Ocas sa Maynila matapos ang isinagawang civilian mission, kung saan naglalayag na ito at tinatahak ang destinasyon patungo sa Pier 15 ng Manila Port Area sa pagtatapos ng naturang misyon. Ibinahagi ng kapitan ng barko na si Captain Jorge de la Cruz na nasa higit 40 nautical miles na lamang ang layo ng barko mula sa Manila. Kaya't ani ay inaasahan na ito'y makababalik ngayong araw mamayang mga bandang bago mag-alas 6 pa ng gabi. Samantala, kaugnay naman sa naturang civilian mission, the Bombo Dennis, isinagawa ng atin ito coalition na makasaysayan na si concert. Ibinahagi naman ni Roberto Cadotoy Balyon, isang mangingisda, ang karanasan nito sa West Philippine Sea. Giit at reklamo niya ang panghaharas umano ng bansang China sa presensya nito sa kanilang pangingisda. Ani ay apektado ang kanilang pamumuhay at maaaring matanggalan pa ng ikinabubuhay sakaling hindi maresolba ang issue sa West Philippine Sea. Narito pakinggan natin si Roberto Cadotoy Balyon, mangingisda at co-convenor ng atin ito coalition. United Nation Law kasi na nung binigay sa atin ang karapatan talaga, o kahit sabihin na lang natin na wala yung batas na yon, ang West Philippine Sea talaga simulat sa pool, dito kami nabubuhay ng mangingisda. Dito yung aming teritoryo. Kung bakit nandito yung mga Chino na yan at hinaharas tayo dito at ito ay delikado na mawala sa amin dahil ito sabi nga natin, pabalik-balik natin sinasabi, ito yung ating pang-araw-araw na kabuhayan, pagkain, at para sa aming mga anak bilang, hindi lang mangisda, bilang tayo mga Pilipino. Ito yung ating pamana sa kanila. United. Dito, Bombo Dennis, binigyang din naman ng mission commander ng atin ito coalition na si Rafaela David ang mensahe nilang dala-dala na magtungo ang grupo dito sa West Philippine Sea, kung saan ibinahagi niyang kapayapaan ang kanilang isinusulong sa isinagawang kauna-unahang sea concert sa bahagi ng Pag-asa Island. Dagdag pa niya ay kaysa sa mensahe ng kapayapaan, pati ang mga karatig bansa ng Pilipinas. Narito ang tinig ni Mission Commander ng atin ito coalition, Rafaela David. Ang mensahe sa China ay klaro. Gusto natin ng kapayapaan sa West Philippine Sea. At yung kapayapaan na yan, hindi lang Pilipino ang may gusto, pero yung mga mamamayan din ng ating mga kapitbahay na bansa. Mensahe. Live mula dito sa West Philippine Sea, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pa natin balita ay nanunsyo naman ng Commission on Elections na maglalabas ito ng pasya o desisyon sa darating na Hunyo hinggil yan sa disqualification petition laban sa Duterte Youth Party List. Ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang resolusyon ang magtatakda kung balido o hindi ang accreditation ng Duterte Youth na kinikwestiyon ng ilang youth leaders mula pa noong 2019. Bagay ito ng kanilang prioridad dahil matagal nang nakabinbi ng kasong yan. Inaasahan naman na maglalabas ng desisyon ang COMELEC Division na may hawak ng naturang usapin bago pa man ang nakatakdang deadline sa 30 ng Hunyo ng taong kasalukuyan para yan sa lahat ng mga pending election cases. Paliwanag pa ni Garcia,
ang punente o nagsulat ng naturang resolusyon mula dyan sa division level ay nakapaghain na rin ng kanyang draft resolution na kailangan pag-aralan at aprubahan o kaya ay tuluyang kwestiyonin ng dalawang iba pang miyembro ng kanilang division. Ang petisyon mga kabombo laban sa Duterte Youth ay inihain ni na Ray Magtalas at Abigail Tan, maging ni Raina Punsalan at Onel Ross Angkos noon pang 2019. Iginit nila na hindi tunay na kinakatawa ng Duterte Youth ang kabataan at katunayan ay lumalawag ito sa publication requirements sa rehistrasyon. Aminado naman itong si Garcia na mas komplikado pa ang kasong ito kumpara sa bagong henerasyon party list na dati ring sinuspindi ang kanilang proklamasyon, ngunit tuluyang ibinasura ang kaso matapos makitaan ng ilang technical issues. Ang Duterte Youth mga kabombo ay nakakuha ng ikalawang pinakamataas na bilang ng boto dyan sa party list elections pagkatapos nga ng akbayan. Dahilan para makakamit ito ng 3 pwesto at yan ay dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nanalo rin ito sa tig-isang pwesto noong 2019 at 2022 na idinaos din ng mga halalan. Tiniyak ng pamunuan ng Department of Interior and Local Government na patuloy na titindig ang gobyerno ng Pilipinas sa pagbibigay ng hustisya sa mga taong pinagkaitan nito. Gumawa ng ahensya itong pahayag kasunod ng pag-aresto at muling pagpapabalik kay dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. dito mismo sa Pilipinas. Ang pag-aresto at pagpapauwi sa dating mambabatas ay bunga lamang ng pagtutulungan ng mga pangunahing ahensya katulad ng Department of Justice at Department of Foreign Affairs. Pinasalamatan rin ito ang Ministry of the Interior ng Timor-Leste dahil sa buo nitong kooperasyon sa pagpapauwi kay Teves sa bansa. Ang hakbang na ito ay nagpapakita lamang ng kahalagahan ng international cooperation upang matiyak na mapapanagot ang mga individual o grupo na nagtatago sa batas. Inaasahang haharapin na ngayon ng dating mambabatas ang patong-patong na kasong ihahain at inihain sa kanya na may kinalaman niyan sa umano'y pagiging utak nito sa pagpatay kay nooy Negros Oriental Governor Ruel Digamo at siyam na iba pang nadamay sa pamamaril. Samantala, hindi naman bababa sa 52,000 na rims ng smuggled cigarettes ang matagumpay ho na naharang ng mga tauhan ng Bureau of Customs mula sa isang container port dyan sa bahagi ng Maynila. Anya sa ahensya, ang naturang container ay idiniklara bilang mga tela. Pero upang hindi raw mabisto sana, itinago ito at nandun sa loob ng naturang cargo ang mga sigarilyo. Sa isang pahayag ay sinabi naman ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na ang naturang kargamento ay may kabuuang halaga na abot sa mahigit 81 million pesos. Dahil nga sa pagkakadiskubring ito, kagad namang isinailalim ang naturang kargamento sa Warrant of Seizure and Detention. Dahil yan sa mga paglabag sa Customs Modernization Act and Tariff Act at ang alituntunin ng National Tobacco Administration. Ayon pa kay Rubio, ang operasyong ito mga kabombo ay bilang pagtalima doon sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na labanan ng agricultural smuggling. Tiniyak naman ng opisyal na magpapatuloy ang kanilang pagsasagawa ng mga kahalintulad na operasyon para mapigilan ang pagpasok sa bansa ng mga ilegal na produkto. Ito ay bilang proteksyon sa lahat ng mga mamamayan, kabilang na yung mga magsasaka at lahat ng posibleng makabili ng naturang produkto at makagamit nito kung sakasakali dahil nga ito ay hindi dumaan sa tamang inspections. Samantala, nanawagan si Senator Bongo sa Department of Health na agad kumilos upang maprotektahan ang publiko laban sa bagong COVID-19 variant na NB.1.8.1. Ang mahalagaan niya ay handa at alam ng lahat kung nasaan ang banta at kung sapat ba ang ginagawa ng mga ahensya. Binigyan diin ng senador ang kahalagahan ng mahinahon at batay sa siyensyang tugon habang patuloy na tumataas ang kaso ng COVID-19 sa ibang bansa dahil yan sa nasabing variant. Natukoy
Tinutukoy ang NB.1.8.1 ng China, Hong Kong, Taiwan, France at ilang estado sa Estados Unidos. Mas malakas umano ang kakayahan itong dumikit sa cells, kaya posibleng mas nakakahawa ito. Babala ng senador, bukas pa rin ang mga paliparan ng Pilipinas, kaya kailangang siguraduhin kung handa ang mga ospital at epektibo pa ba ang mga bakuna. Kinwestiyon din ito ang kahandaan ng Department of Health at kung may mga sapat bang kapasidad ang mga ospital. Giit ni Go, dapat matuto ang bansa sa karanasan ng pandemya noong nakaraang 5 taon at tiyaking may pangmatagalang plano at sensyang batayan ang mga pulisiya. Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, tinanggap naman ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero de Vera III ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wakasan ang kanyang termino at sinabing siya ay voluntaryong nagbitiw bilang pagsunod na rin sa direktiba ng Chief Executive. Ayon kay De Vera, habang may termino pa ito hanggang sa darating na Hulyo 2026, nagbigay ito ng courtesy resignation na linsunod na rin sa utos ng Pangulo at taus-puso naman siyang nagpapasalamat sa naging tiwala at oportunidad ay pinagkaloob sa kanya. Papalitan siya ni Commission on Higher Education Commissioner Shirley Agripis, dating Pangulo naman ng Mariano Marcos State University, at itinuturing ni De Vera na malaking karangalan ang makapaglingkod sa mga estudyanteng Pilipino sa ilalim yan ng Universal Access to Quality Education Law. At binati rin mga kabombo nitong si De Vera, si Agripis at sinabing mananatili siyang taga-suporta ng adhikain ng sektor ng edukasyon. Samantala, tiniyak ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kay Japanese Foreign Minister Takeshi Iwaya na pangunahing prioridad ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga dayuhan at turista, partikular ng mga Hapones dito sa Pilipinas. Sa kanilang bilateral meeting sa Tokyo nitong Miyerkules, sinabi ni Manalo na tinututukan sa pinakamataas na antas ng pamahalaan ang usapin ng seguridad at ginagawa ang lahat para tiyaking ligtas ang mga Hapones sa bansa, lalo na sa mga bumibisita para sa negosyo o turismo. Ito ay kasunod ng pahayag ni Iwaya na kritikal ang seguridad ng mga Hapones sa Pilipinas para mahikayat ang pamumuhunan at umaasa siyang mapapabuti pa ang sitwasyon sa bansa. Noong Mayo 9, naglabas ng babala ang Japanese Foreign Ministry sa kanilang mga mamamayan sa Metro Manila matapos maiulat ang ilang kaso ng pang-hold up sa mga lugar tulad na sa Makati at Taguig kung saan maraming Hapones ang naninirahan. Bagamat may paalala sa Kamaynilaan, hindi tinaasan ng Japan ang travel warning sa iba pang bahagi ng bansa at sa katunayan ibinaba pa nito ang risk level sa ilang lugar sa Mindanao kabilang ang buong Davao Region mula level 2 patungong level 1 na nangangahulugang kailangan lang mag-ingat sa mga paglalakbay. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Alamin na natin mga kabombo ang mga kaganapan dyan sa venue ng Palarong Pambansa 2025. At sa pagtutok nga ng ating himpilan dyan, ng Bombo Radio Lawag, ay patuloy yung ating pagkalap ng mga impormasyon sa maraming mga events na dinaraos dyan. Alamin natin ang mga latest sa pag-uulat ni Bombo J. Agnir. Bombo Dennis, naitala ang kasaysayan sa Palarong Pambansa 2025 matapos ang makasaysayang panalo ng Davao Region sa larangan naman ng basketball
para sa secondary boys. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, naiuwi ng kupunan ng Davao ang kampyonato matapos talunin ang Western Visayas sa score na 67-51. Mula pa lamang sa unang segundo ng laban ay agresibo na ang Davao Region, agad nakakuha ng 2 points. Sa pagtatapos ng unang quarter, lamang na sila sa score na 15-8. Patuloy ang dikdikang laban sa ikalawang quarter, ngunit napanatili pa rin ng Davao ang kanilang kalamangan sa 27-24 na score. Mas lalong lumayo ang agwat sa ikatlong quarter na nagtala ng 46-37 hanggang sa tuluyan na silang sinelyuhan ang panalo sa fourth quarter sa score na 67-51. Isa sa mga naging emosyonal pagkatapos ng laro ay si Sebastian Laroya, ang team captain ng Davao Region. Ayon sa kanya, inasahan nila ang magiging resulta dahil na rin binigay nila lahat ang kanilang makakaya araw-araw para sa pagsasanay. Ating pakinggan at panoorin ang ating pagkikipanayam kay Sebastian Laroya. Sinabi po tayo sa pagkapanalo natin. Apo, emotional po kasi ang saya po kasi para sa amin po, after 3 years po na abot na po namin ang palaro at nag-champion po kami. First time po mag-champion? Apo, first time po namin makasali sa palaro at first time po din namin na makuha ang champion kagad. Training nyo sa games? Everyday talaga kami hard ang practice. Everyday namin binibigay ang all namin para sa training para makaabot sa oras na ito na makuha namin ang champion. Kaya inaasahan natin yung resulta? Opo, syempre kasi grabe ang pagod sa practice. Araw-araw na pinapakita namin, araw-araw kami nagpapakita sa court at ito na yung naging resulta sa lahat ng hard work na ginagawa namin. Mensahe niyo sa mga supporters? Thank you po sa lahat ng supporters namin, especially from Davao City and sa lahat ng supporters namin. Thank you sa walang sawang suporta and continue lang kayo mag-support next. Ang kanilang coach na si Jess Evangelio ay labis ding nagpapasalamat sa naging resulta. Aniya 3 taon ang kanilang ginugol sa paghahanda at sa unang pagkakataon ay nakarating at nagtagumpay sa palarong pambansa. Dagdag niya na ang payo niya sa mga bata ay manatiling pabalik sila sa Davao. Ating pakinggan at panoorin ang ating pagkikipanayam kay Coach Jess Evangelio. Yun, first of all, thank you God, thank you Lord. Salamat sa blessing na binigay sa amin. Very overwhelmed. Kudos to our players na binigay ang lahat. Grabe ang sacrifices namin from, actually parang 3 years preparation to. Andito na talaga kami sa palarong pambansa. First time namin nakapunta ng palarong pambansa after history. First time namin nagpalarong pambansa at the same time. First time ng basketball men, secondary boys, Davao Region na nag-champion sa palarong pambansa. So very blessed. At the end of the day, gusto ko i-remind sa mga players ko na stay humble. Gusto ko after nito, after yung celebration namin tonight, pagkabukas, stay humble, grind na naman, and yun, always thank the Lord for all the blessings. Thank you. Siyempre, hindi lang on the court, pati off the court, madaming challenges, grades sa mga bata, schedules ng mga bata, venues, lahat, injuries. Pero yun lang, kudos, always ko sasabi, kudos to our players na laging lumalaban, laging nag-work hard, everyday, gagrind, everyday, 4 hours a day practice namin, kasali pa studies nila. Ang players ko, most of our players is Ateneans, Ateneo Davao. Sa Ateneo, bawal kang maglaro kung bagsak ka. So, yun, sobrang hands off ako sa mga players ko. Samantala sa kategoryang secondary girls sa basketball, wagi naman ang National Capital Region kontra Davao Region sa dominanteng score na 78-42. Ayon sa head coach ng NCR na si Camila Denise Costa, sobrang saya nila dahil lahat ng sakripisyo, training at paghihirapan ng mga bata ay nagbunga. Giit niya na hindi naging madali ang mga kalaban nilang rehiyon kaya mas lalo nilang pinahahalagahan ang panalong ito. Hindi nila inaasahan ang resulta, ngunit ayon kay Coach Acosta, ang plano lang talaga ay maglaro ng isang laro sa bawat pagkakataon. Dagdag niya na ang ultimate goal ay maging back-to-back champion. Ating pakinggan at panoorin ang ating pagkikipanayam kay Coach Acosta. Happy, una-una kasi grabe yung pinaghirapan ng mga bata going year. And syempre hindi madali mga kalaban. So I'm just happy for the girls, for their effort.
they deserve the win talaga. Wala kami na-expect. We come here with just one goal, of course, to get the championship again. So, ang mindset lang namin, one game at a time. And ayun, awa ng Diyos naman na nakuha naman namin one game at a time. We practice, may thrice a day pa kami practice. And we take care of their food, nutrition, everything. Talagang we're not taking palarong pambansa for granted. We take this seriously. And this is a national level tournament. And we want to make sure na yung mga bata, they learn something from this tournament. So talagang pinagandaan namin to. After this, we're going to Singapore by June 24 para sa NBA Rising Stars Invitational. Medyo mabigat yung mga kalaban, but we're looking to win, hopefully. Pero syempre, iba pa rin yung matututunan ng mga bata. Ibinahagi rin ng team captain na si Aubrey Laparasara ng kanyang kasiyahan. Dagdag pa ni Lapasara ng pagkakaroon ng pagkakaisa at komunikasyon bilang team ay isa sa mga naging susi sa kanilang tagumpay. Isang araw ng kasaysayan at tagumpay, tunay na naging makulay at makasaysayan ang larangan ng basketball sa Palarong Pambansa 2025. Samantala, Bombo Dennis ay naidagdag na rin sa ngayon yung mga medal sa mga sports tulad ng basketball 3x3 at 5x5, gayon din ang swimming, athletics at taekwondo. At sa ngayon, namamayagpag pa rin ang National Capital Region na mayroong 98 gold medals, 65 silver medals at 41 bronze medals. At ngayon din ang nasa pangalawang pwesto ang Region 4A Calabarzon na mayroong 39 gold medals, 59 silver medals at 55 bronze medal. Gayon din ang nasa ikatlong pwesto ang Region 11 Davao Region na mayroong 35 gold medals, 22 na silver medals at 33 bronze medal. Ngayong hapon ay isasagawa na yung huling championship round sa iba't ibang event tulad ng dito sa Sepak Takraw, Western Visayas kontra sa Caraga Region. Gayon din ang Volleyball Elementary Girls mangyayari sa bayan ng Bacara. Sa Central Luzon kontra sa Region 2 at Volleyball Elementary Boys naman Davao versus Central Luzon. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat Bombo J. Ingat kayo dyan. So yan muna ang latest update mula rito sa Ilocos Norte para sa special coverage ng Palarong Pambansa. Bombo J. Agnier para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Muna tayo ng iba pang mga balita, mga kabombo. Yung unang naitalang kaso ng monkeypox dyan sa probinsya ng Iloilo ay nasa recovery stage na. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Kinumpirma ng Provincial Health Office na naka-recover na ang unang naitalang kaso ng monkeypox o mpox sa lalawigan ng Iloilo. Ayon kay Dr. Maria Socorro Colmenares Quinion, pinuno ng naturang opisina, gumaling na ang pasyente makalipas ang 22 araw mula nang lumitaw ang mga pantal sa kanyang balat. Samantala, nananatiling walang sintomas ang 5 kataong may close contact sa pasyente. Sa kabila nito, ipagpapatuloy pa rin ang kanilang 21 araw na quarantine na nakatakdang matapos sa Hunyo 12. Batay sa resulta ng laboratory testing mula sa Research Institute for Tropical Medicine, nagkumpirma ngayong linggo ang kaso ng monkeypox sa Iloilo kahit walang travel history ang pasyente. Tiniyak din ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit na patuloy ang aktibong pagmamanman nito, katuwang ang mga disease reporting units sa bawat rural health unit at ospital sa probinsya. Ang mpox patient or case considered as recovered na. Ang limas naman mga close contact, natapos na lang ang 21-day quarantine period. Ang probinsya ng Iloilo, Provincial Epidemiology Surveillance Unit, mga disease reporting units, health centers, mga hospitals. So, aktibo ang monitoring sa mga notifiable diseases. Si Dr. Maria Socorro Quinion ang head ng Provincial Health Office sa Iloilo. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Siyempre, yung mga update natin dyan sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2025.
At of course, sa pangunguna ng ating main station na nagsasagawa ng coverage ang Bombo Radio Lawag. So mga kabombo, ito yung mga himpilan natin na maaaring subaybayan ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live dyan sa bahagi ng Luzon. At unahin ko sa probinsya ng Isabela, nariyan mga kabombo yung Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa area ho ng Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region, Bombo Radio Baguio and Star FM Baguio. At sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, ang 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mga kababayan nating Ilocano, nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio La Union. At sa bahagi naman ng Southern Luzon, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang karipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo na isauto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora. Unaon taning balita iya may kantanan sa sining pagpatigayon sa isa iya hublag protesta batok sa public utility jeepney o traditional jeepney phase out. Ginabulubanta mga 600 kuno ka miyembro sang Panay Negros United Transport Coalition ang nagmarcha padulong iya sa LTFRB Regional Office 6. Agod sa Panwa ipanawagan ang pagpamalabag nila sa sining traditional jeepney phase out.
Si Bombo Paulina Piliora may follow-up pa report. Bombo Pao sa report. Please go ahead. Nagapatigayon, Bombo Champs, ang region-wide protest ang Panay Negros United Transport Coalition. Subong adlaw humalin sa plaza sang haro padulong ini sa opisina sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o kon LTFRB 6. Kasunod man ini sa panawagan sang mga transport groups nga hindi pagdalaon or i-phase out ining public utility jeepney kag ang ginapamatukan ang modernization program kag kasunod man ini kay last time nga panawagan or nagapagwa man diri sang statement ang Secretary sa Department of Transportation, yung si Vince Dizon, nga pahanugutan na liwat nga maghatag sila or i-renew ang panangkisa sining mga unconsolidated jeepney ang wala dito yan nag-upod sa agod nga magpa-consolidate kaga nag-upod abi sa modernization program. So, sa aton dirigin pakigangutan, ang convenor sang Panay Negros Transport United Coalition nga si Lilian Sembrano, iya dirigin paayag nga ini isa katikang ginaobra man nila nga protesta agud ipanawagan nga mapadali nga marehistro ang mga unconsolidated jeepney agud makabiyahe na liwat sila kaga matapos ini nga wala ini sila ginpahanugutan kag suno sa ila dako gid katama nga bulig man sa ila kay gambal sila Bombo Cham nga ti ang gapanawagan man diri last time ining mga consolidated jeepney kag ang nag-intraya dito sa modernization program nga do ginsuli kuno bala Bombo Cham kay ti gin-allow naman dito ang mga unconsolidated nga magbiyahe liwat do ginbayaan naman ni kumbaga ining mga nag-join sa modernization program para siya patas lang kuno Bombo Cham kag ti problema na ni kuno sa gobyerno man bangod kay last time wala nila gin pahanugutan nga magbiyahe ining mga unconsolidated jeepney subong gin paboran naman ini sila ag kabahin man dira paagi man diri sa issuance ng department order sang Department of Transportation nga gin-open ang or reopen ang public utility vehicles nga consolidation pinaagi diri sa department order nga 2025-009 kung sa diin ginaduso diri nga i-prioritize ni nila kay di damo man sa mga nag-struggle nga mga individual operators and cooperatives nga magbayad ban abis ang ilang nga mga loans especially sa mga nag-join diri sa modernization program and modernized units diri so sunod diri sa ila nga kinanglan man diri nga matagan sang importansya especially ining mga consolidated jeepney nga makabalik sa biyahe sa legal nga pamaagi Bombo Cham susunod diri sa iya nga kabay pa nga kung mag-renew ini sila sa ilang nga prangkisa hindi sila pag-ipiton sa requirements kag magpagwa immediately sang memorandum circular para sa ila assurance man nga makabiyahe na ini sila liwat bangod hindi lang man kuno ito atong mga nag-loan for modernization program ang nabudlayan kundi sila mismo ang wala nag-join diri nga magpa-consolidate sa nga ilaman nga unit kay do hindi naman kuno lipod sa ibalo sang tanan do damo naman kuno nangin problema ining mga transport cooperatives nga nag-join dito ya sa consolidation kay ti ang iban wala mabayadan sang husto do nagapadamo-damo kuno sang pasahero nga nagakos man abis ang pilano ka mga problema man sa dalan so para diri sa ilaya dako ining panawagan man sa bahin diri sang Western Visayas nga kuntani iduso or i-join kaga i-allow na sila liwat nga magbiyahe kag mag-renew sang prangkisa as soon as possible. Bombo Cham. Pabati bala naton ang aton ng interview kay Lilian Sembrano, ang convenor sang Panay Negros Transport United Coalition. Tanan nga mga consolidated, unconsolidated nga nagpamatok sang PUV Modernization Program nagahiwat subong sa isa ka regional wide no nga protesta rally. Ang aton dire nga issue amo ang panawagan sang LTFRB DOTR matapos kagit pagwa ang Department Order 2025-009 nga sa diin ang LTFRB magpagwa na immediately sang memorandum circular allowing sa mga traditional jeepney nga mag-renew sang amon prangkisa ma'am. Base sa ginapangako ni Vince Dizon, Secretary sa DOTR, nga ibalik niya ang amon nga palangabuyan. So sa ano nga pamaagi? Ibalik niya ang amon nga prangkisa, maka-renew kami tanan mga consolidated kag unconsolidated kag ang mga consolidated nga nagwa sa mga kompetitiba kag korporasyon nga sa diin gusto naton makarehistro kita tanan.
No, so ang pagbalik sini naging simbolo sa pagbalik kag pag-allow sa amon nga mag-renew sa amon nga prangkisa. Ginapanawagan nato sa LTFRB, no, nga hindi kita pagipiton sa mga requirements nila, no, nga kung mag-renew gid man kami sa prangkisa, tama na ang pagpanggipit sa amon. So ang amon subong ma'am, despite sa nga nagkalatabo sa modernization program, ang amon panawagan nagaisa kami di subong para sa pagpagwa immediately sa memorandum circular para karinyo kami tanan diri sa Bacolod, Negros, bilog ka Region 6 ang Panay, kag subong man sa bilog ang Pilipinas sa Kabilogan. Ang kami nga mga nagapamatok sa modernization program ka sa consolidation, nga wala kami nag-upod sa sini nga consolidation program sa LTFRB, ngayon klaro naton. Nga hindi kami gusto nga mag-upod dito sa mga korporasyon kag kooperatiba nga manuglugi na. So karon hindi kami ang pabangda nila nga mangin collateral damage kami nga para makabatak sila patyon kami, no? So dapat ang gobyerno tanawon niya ini nga hindi lang consolidated kag ang consolidated lang taon niya nga PUB modernization program wala sang may palangabuyan nga maiwan. So but siningon sala nang ila panawagan nga mapirdi sila tungod ara kami. Kung ang amon panawagan niya, hindi man lang sila ang may pamilya, kakabataan, yun paskwela, ma'am, kundi pati kami. So dapat seryosohon sa gobyerno, na dapat ibalik ang amon palangabuyan, problema na lang sa gobyerno, kung anong nagkalatabo sa modernization program, amo na gani, nga willing kita magtuon sa sininga programa. Tun-a naton pag-review kag pagtanaw sini kagadamugin man ma'am sa nangin biktima na subong, no, nga sila mismo naga-declare nga 60% failure ang ini modernization program. So hindi na kami makaulat kay halin pa sang March 21 ang tug-an ni Dison, no, biyasi sa pagkatunan mo sa DOTR nga ibalik ang amon palangabuyan ka makarenew kami. So subong inahimo nila ginadili nga dinadili tapos ang nagpa-consolidate nagakamang sang inganyo para isulod sa consolidation. So kami, wala kami may department order, nakita namon nga disbentaha sa amon. So subong, ang amon niya panawagan. Kung wala pa sila nakapagwa, no, sang memorandum circular dapat magpagwa sila nga makarinyo. I-allow kami tanan nga makarinyo nga mga traditional jeepney with or without LPTRP, ma'am. Bombo Cham, si Lilian Sembrano, ang convener sang Panay Negros United Transport Coalition. Kag ang initially dire or ginalakipan ini sang 600 or ginabulubanta 600 ka mga miyembro sang transport group sa rehiyon. Nagpatigayon man halin dira sa Mayharo Plaza pakadto dito sa LTFRB kag base diri sa ilang nga permit. Labot pa ini sila karon alas 5 sang hapon. Oho, pero ang hambal ganini Secretary Dison diri ginapahanugutan man sila sa subong maka biyahe but ang mga operators and drivers or mga association nga nagpakigbahin sila diri sa papanawagan nga ipaiway ang PUJ phase out, they are asking for more. No, do kabudlay man naguro nga mahatagan sila sa prangkisa without the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kung balikan ta ang pahayag sang DOTR secretary, ginapangitaan pa sang mga pamaagi, no, para nga maka-implement sining changes sa public transport modernization program. Magluwas sabi sa pag-extend sang deadline for consolidation or kung hindi na yan magpa-consolidate sa aton sini nga mga kabumbuti. Ang hambal sini gani, gina-consider niya ang posibilidad nga panugutan ang mga unconsolidated jeepneys nga mag-renew sang ila provisional authority para nga maka-operate sila. No? Kung saan pa bla kung ako iya maghangop sini medyo maturutig nagawa kay may mga implementation na just like diri sa syudad sa nga Iloilo sa nga public transport route plan. Amo pagid na ang
ginaduso nila Bombotsam nga i-abolish ining LPTRP, ining Local Public Transport Route Plan. Di para naman diri ti mabudlayan naman liwat kiti kumbaga do naging organized pero para sa ila kuno i-abolish bala ang LPTRP kag indi na to didto pagdayonon sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. Halin pa naligad man nga ginaduso ni Bombotsam pero kay ang hambal diri is ang konsang ipagwa diri man nga sa department order nga ang unconsolidated operators may be allowed nga mag-operate sa existing kag rationalized nga ruta without consolidated man nga transport service entities. So may mga consideration kag pending pa nga implementation sang transfer o transfer plan Bombotsam. Okay, nahangpan naton kag siguro si Secretary Dizon nakahangop man kay before sining implementation sang Public Transport Modernization Program, nagakadapat siniiya nga mayara sang Public Transport Route Plan. So kinahanglan mo gid ina. Kag that time gani ti makapilaman ka best diri nga ginplastar ni Mr. Jack Kunlo sang siya pa ang sa Public Safety Transportation Management Office nga ang gusto sang LTFRB kag sandig sa mga requirements sang LTFRB nga maaprubahan ang Public Transportation Modernization Program kag lakip sinadri ang Public Transport Route Plan, no? Ang ining ginatawag sini nga pagplastar sang mga bag-o nga ruta of which nga ti may ginapakigbato ganisan to naton diri. That is why nga may mga experimentation, tapos may mga huol nga gintuga, may na stranded, so on and so forth. Kay hindi iya parehos ang sitwasyon sang syudad sang Iloilo sa iban siniiya nga syudad adri sa pungsod da Pilipinas. Kay ti interconnected mo ang syudad sang Iloilo sa mga first town. So nang inapektado sadto iya mga first town. So piyait man sila didto, reklamo man sila. That is why nga makapila ka bes nga may mga ginpang revise diri ining mga ruta. Now, kung ipilit naman karon nga dulaon ini, so dako naman ini nga problema. Kung ining grupo, no, sang ining Panay Negros United Transport na Coalition, kung nagaulikid sila sa ila sini nga palangabuyan, and now here comes the cooperative nga nagaulikid man sila sa ila sini iya nga nangin mambal naton ila sini nga gin pundar, may loan sila, kinanglan sini nila magkita para nga mapadayon operation sa isa ka kooperatiba, maswelduhan ang mga driver, ang mga konduktor, so on and so forth, no? Basi na lipat sila nga kung may mga pagduso naman kag kung gusto nila may mga dulaon, may ibalik. Sino masuffer gani Bombo Pauline? Ang pasahero naman Bombotsam. Diba silipat sila bla? Basi lipat sila nga amo gani ni nga ti nalipay man kita nga si Secretary Dizon konsiderar niya ang mga bagay-bagay. No, just like sa pag-konsiderar sa mga unconsolidated nga biyahe, no, sa aton sini nga mga kabumbo kay ako tagin man kag sa hindi daw ining Public Utility Modernization Program sadto, no, dugin pilit lang ni dugin tingal sa mga pumuluyo nga bisan hindi tapagani iya uyon ugaling kay ara ang gobyerno nga tingal sinisaton, nagahungit sinisaton bisan di taman gusto, tigin tulon ta na lang. Tiyamakon mo sini nga mga huol man tong natuga sadto anay. But now, amat-amat naman nga namidyusan, kag daw okay naman iya ang sitwasyon sa aton sini nga mga kauturan, siguro hulaton naton kung no pagid ang lihok sang gobyerno, sang DOTR, sang LTFRB, no? Panilagan ta kay nakita man nilang mga advantages kag disadvantages sa sining
Public Transport Modernization Program. That is why gani nga ti ang validation niya i-allow lang anay ang mga unconsolidated dira nga mga traditional jeepney nga makabiyahe, pero ang hindi lang gid kuya guro kag daw hindi ko kumporme nga hatagan sila sa prangkisa without the LTFRB. Ti sino nga ano nga talatapan sa gobyerno ang mahatag sila sa prangkisa kung hindi ang LTFRB? Bumbo Pauline? Amo gani Bombacham kiti amo na ang ginahambal man nila nga diriya sa bahin sa mga modernized or nagpa-consolidate man sang ilang nga unit. Naghambal nga so nag-announce last time dito sa Secretary Vince Dizon nga i-allow naman liwat nga magbiyahe ining maan-consolidated jeepney. Gahambal sila nga dugin suli ko no Bombacham nga do sila naman diri ang makaluluoy. Dira nagamba nagpasalamat naman diri ang mga transport groups ang wala nag-join dito sa pag-consolidate nga do sila naman diri ang nagbahin, pero ang ila punto diri is ara na naya ko no sa gobyerno kung paano nila kuno bahigon Bombacham mga mo siniman nga bagay bangod kay do nangin epekto man ini sila bangod sa gulpi-gulpi man nga modernization program. Pero aman gani sang last May 7 or 6 or 7 ni nga ang Department of Transportation man reopen nila liwat ang consolidation application sa public utility vehicle operators kag drivers kung sino to ang wala man nag-set to tani last time mo sang 2024 kasi dito gid nagkuntat man to biyahe ining mga unconsolidated jeepney. So susubong instead nga 2024 dito ang deadline, ito gina pushback naman nila kag amo ning pinaagi man sa gin order or department order nga 2025-009 nga i-official na nga i-reopen ining consolidation process Bombacham para kung sino to makasulod liwat. Temo ning syempre threaten naman diri ang sabahin sa mga transport groups nga wala naman unconsolidated kay hindi gid sila ako na magsulod Bombacham. All right. Sa piyak nga bahin. Pao, balikan ko lang na ang police report mo sa aton sini nga paday nga pagpangalaga. Thank you again. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. Amo sini ang resulta basta may mga programa nga wala ginatun-an sang maayo kag ginapilit lamang nga implementar just for the sake nga kuno ang isa ka LGU nagasunod sa mga national project. Hilabi pa nga ang Public Utility Modernization Program sadto anay nga subong Public Transport Modernization Program na tawag siya nito brainchild project ini ni former President Rodrigo Duterte. Kung di ako magsala sa aton sini nga mga kabumbo. Kung lang taon naton banwa, okay gintani. Pero may mga jutay lang siniya nga mga daga kadapat sini nga atorgaron just like abi sa mga ruta or the route rationalization kumbaga sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ti ina nga mga problema do na pangitaan taman sa nagakaigo sini iya nga solusyon sa aton sini karon iya nga mga kabombo. As a matter of fact, sa aton sini mga kauturan, nahitso na naton iya abi diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ang parte sa Public Transport Modernization Program. Matapos ang pila ka mga paglubag-lubag, liso-liso nga magsanto sa programa, daw nag-work gani sa aton sini nga mga kabumbo. O galing ang problema naman karon iya banwa ara naman sa mga kooperatiba. Ara naman sa mga kooperatiba. Bisan hindi ko na pag-isa-isahon siguro ang mga reklamo sa kooperatiba sa aton sini nga mga kabumbo sang ila sini nga mga miyembro. Ti nahibaluan nyo naman kung ano ang mga reklamo sa nagkalain-lain man sini nga kooperatiba. Suma total ang nagapungko nga liderato
No? Among ila sini nga ginareklamo. Naturalmente lang na kung ikaw ang kabahin sang isa ka kooperatiba, di nagapamangkot ka curious ikaw kung kumusta na ang inyo siniyang estado sang inyo siniyang kwarta. No? Pila ang expenses kada tuig? Ano ang mga ginabayaran? Pila ang income? So on and so forth. Kung may magpanukot, nagakaangay lamang nga miidiga ikaw. Karon kay kalabanan sa mga kooperatiba sadto wala sang may gindiga. Ang iban sini nila nga mga miyembro nagsaylo sa iban sini nga kooperatiba. Amo man sa gyapon ang nangin problema. Naglabot sa punto ang ila sini nga last recourse magwa na giniya sa kooperatiba. Kag nangita man sila sa ila sini iya nga mga pwede mapalapitan so that nga makapadayon sila sa ila sini nga palangabuyan. Oh? Kay ikaw man abi, isa ikaw ka-operator, nag-agree ikaw nga magpa-consolidate. Oh? Kung pila ang ginapangayo sini iyang kwarta sa pangkabilugan, kung whatever purpose man iya, nga ginakinanglan sang kooperatiba, para makonsolidate ka, naghatag ka man. Now, maligad ang mga tinuig. Curious ka lang, abiti, ang akon ginpundar dira nga kwarta? Kumusta na? Ano nang sitwasyon sina? Tapos gulpiada lang. Hindi na yung ma-explikar sang opisyal sang isa ka kooperatiba. Tapos, mabiya lang siya sa iya pwesto or pag patigayon sang eleksyon, di na siya magdaog. Tapos, anuay na siya sa labton. Oh, malagyo lang siya. Oh, there was a time gani nga ang isa ka driver nagamba nga ang former president namon ang palangabuyan mo sa dalanon man kami adlaw-adlaw araman sa dalanon basi kon magsugat anay banas naton preparar ka lang. Oh. May mga muna sila nga sugilanon. Kay hindi na ma-explikar sa mga nagapulungko dira kundi nagkantong ila sini nga kwarta. So problematic sa aton sini nga mga kabumbo. Pasalamat lang gani kay may mga konsiderasyon pa sa karon ang Department of Transportation kag ginakonsiderar nga pabalikon sa biyahe, no? Pero kung nagademand iya ining mga unconsolidated sa aton sini nga gobyerno, hatagan taman sang nagakigo sini iya nga simpo kay naibaluan naton ginatun-an man mo, hindi man niya basta-basta nga ipadaso-daso lang kung ano man ang sarang nga mga konsiderasyon para iya matagan para mahatagan sa nagakigo nga pagtamo ng ginasinggitan sa mga traditional jeepney operators. No? Nga makita lamang sa DOTR, makakita ang DOTR sa nga win-win solusyon sa aton sini nga mga kabumbo. No? Tigin pamatian na sila ang mga traditional jeepneys. Dako na nga bagay sa aton sini nga mga kabumbo. Pero inang mag-demand pagin iya, do maburubudlay kang mapropinot managuro kay base kon isa man ina sa halinan sang mambal naton ginamo sa tunga sang dalan hindi paginsidyanay isang PUJ driver kag sang traditional driver kag sang modernized or minibus sa aton sini nga mga kabumbo. Di ba? Tigina hulat-hulat diri banwa kung anong mangin masunod siniya nga lihok sang Department of Transportation, no? Natuhoy karon sa sining pagkonsiderar nga sarang nga maka-renew sang provisional authority agud nga maka-operate ang mga unconsolidated nga mga traditional jeepneys. 25 minutos sa kaligad sa taknang alaw na pagbalik naton na banwa istoryahan naton. Ang Bureau of Fire Protection liwat nga nagpahanumdom sa mga nagapanag-iya sang pribado sini nga salakyan or even man gani sa mga
di pampasahero nga salakyan nga hindi gid mag-parking malapit sa fire hydrant. Ti isa ini sa mga mayor nga pagsulundan mo sa aton sini nga mga kabumbo nga sarang iyang mahibaluan dapat sa isa ka motorista or isa ka individual nga nagauyat sa driver's license. Ti ang natabuan sini dito sa may distrito sa nga mulo kung magsala sa nagligad lamang sini may nadlaw, may sunog to. Ti matughong kung tani iya ang Bureau of Fire Protection ng fire truck sa tubig. Makuha sila sa tubig sa fire hydrant. Ti nabudlayan sila kay may nagaparking to yung salakyan. Jesus Maria kagusip po. Kaglakip na sila dikron, minor de edad gipahinga ginhimuslan sa 22 anyos nga lalaki sa Banwa sang Kalinog. Balikan tapay mga balita sa panay naton nga pagpalayag diri sa Bomboanay Sudto. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo. 30 minutos nakaligad sa takna nga launa, balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay Sudto. Check ko this time si Bombo. Hana andasa ang Bureau of Fire Protection may panumdum diri no sa mga tag-iya sang salakyan nga hindi gid pang i-park sa kilid sang or malapit sa fire hydrant kay mabudlay para sa ila kun chimpo nga ini ang mayara sang respondihan sini iyang
sunog kag kung ini sila ang mag-refill sang ila sining mga tubig sa tagsa ka mga fire trucks. Sa aton sining mga kabumbo sa iban ganing lugar ginadalasa na lang ng mga salakyan nga naga-parking sa kilid sang or malapit sa hydrant mo. Sa aton sining mga kabumbo kag YD sang salabton ang fire or ang fire station or ang Bureau of Fire Abi, no? Sa aton sining mga kauturan. Anyway, check ta si Bombo Hana Andasa sa sining follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Bombo Cham nag-remind sa liwat Kariman ang katapos sa fire protection dali sa may bahin sa Iloilo City sa ining mga driver nga mga responsable sa pag-park ng ilang mga salakyan kung sa tion sa sunog ay kami-ara man dira nga may mga fire hydrant tuod sa kilid sa mga dalanon. So kinahanglan ini nga hindi o kung wala sang obstruction ang sa mga fire hydrant nga ini ibat sa tusig sa may bahin sa molo sa nagligal gila mga adlaw nga konsudiin na picture and mismo sa katapos ng Federation Fire Iloilo katapos man sa mga bombero ang ining isa ka salakyan nga naka-park sa may fire hydrant kag diri sa bahin man sa Bureau of Protection Iloilo City maayo lang kuno nga ang ining sunog hindi itama ka nako kag hindi na nila kinahanglan magpa dito sa fire hydrant if ever gid man nga atong sunog ng dako gid kag kinahanglan nga buksan pa gid atong fire hydrant obstruction na iniiya Bombo Cham but diri man ato survey nga pahanumdum nga no parking sa may Molo Plaza fire hydrant bangod man sa sunog na natabo nila sa may residential fire sa Townsville Barangay Molo Iloilo City kung tuliin man ang sa may prohibition section 46 Republic Act number 4136 kung sabihin gina-prohibit kid ang pag-park sa mga driver attended or unattended sa mga ila sa lakyan na komobisiklo within 4 meters halin diri sa may hydrant. Kaya diri man ang penalty sini nag-upod man sa violation sa Republic Act number 14136 kung sabihin nagadepende man sa Traffic Regulatory Agency kung LTO iba diri nag-pamulta sang 1,000 pesos. But iban man diri ang violator sini ang sa ilalim sa Republic Act number 9514 ang responsable man sa administrative fine nga nagalabog Maria sa 37,500 pesos tubtob 50,000 o 50,000 pesos. So ini man diri gina-implementar gid sa protection nga wala kun tani sa obstruction ang mga hydrant diri sa mga syudad sa Iloilo. Actually si Fire Superintendent Melanie Habawel ang Iloilo City Fire Marshal nagsiling diri nga may experience na sang una gani sa ilang pagresponde sa may sunog may time nga gin isol o kung kinahanglan gid nga bug-on ang windshield sang ining salakyan agud nga mabuksan kag matulog ang ining salakyan agud nga hindi mag-obstruct sa fire hydrant kitikuhaan kini sang tubig Bombo Cham agud nga mapalong ang ining nagapadayon nga pagsupok sang sunog man either residential o kung ano pa man nga nagkasunog right after man so dapat sa mga driver na mangin responsable iya Bombo Cham. Yari bala ka nabating naton ang ining pahayagman ni Fire Superintendent Melanie Habawel. Naton ma'am. Yes ma'am, mo under sa aton sining fire code isa ina siya sa mga prohibited acts ma'am no nga naga-obstruct kita sa mga fire lanes kagang fire hydrants naton. So in our case here, ma'am, no, wala kita sa mga fire lanes, but ang recent nga incident is amo to nga may nagapark sa aton sining fire hydrant, which is hindi gid na siya pwede under sa fire code naton. Okay, so with this, ma'am, ang info diri sa driver nga taga-iyasang salakyan, ma'am, napanabot na sang BFP ini sa LTO, ma'am. Actually, ma'am, no, ang ining wala nato na identify ang driver pero ang iyang plate number no ng aton sining action is naton siya
report no sa other agencies. So in that case Land Transportation Office. So bali ma'am, ano man ma'am ang natuga sini based man sa mga bombero naton nga nagresponded during that time, totally huol gid ni siya ma'am sang time pag-respond sa sunog ma'am. Sang nagresponde kita actually ma'am wala man ni namo na tatapan gid sa aton nga mga nauna dito nga responders no. Ang isa pa wala nagdugay ang aton nga firefighting, that's why nga wala kita nag up nga makuha sa tubig sa hydrant nga to. Pero no dapat naton tandaan nga ini nga action is violation, ini may mga legal repercussions ini. Una ma'am no, ang public safety naton ma-compromise ang aton sini nga firefighting because makakause ini sang delay sa aton sining pagkuha sang tubig, pa-extract tubig dito kag sa aton nga actions mismo sa pag-suppress no sa sunog. Ikaduha ma'am, so may mga salabton ni sila sa may mga laws kita no nga naga-prohibit diri, and that hindi lang man sa Bureau of Fire na I'm sure may other agencies nga may mga ini sila may mga salabton. So sa amon ini is may fine ini ma'am nga 37,500 to 50,000 no ang amoy sini nga illegal nga obra. So during that time sa Molo amo na gani mamambal ko nga wala nagdugay ang aton firefighting nga wala kita resort nga magkuha sang tubig dito sa hydrant nga ato no dito. So what if kung dako ato nga sunog nga need naton so maka-obstruct gid. So sang before ma'am sang may mga early pa lang no na ako sa service may experience kami sini na wala kita choice kundi itulod ang salakyan or buko ng iyang windshield para matulod siya kiti kinanglan naton ang area nga ga-obstruct siya sa aton sini nga olobrahon amon olobrahon. Kumbaga emergency. Pahanomdom. Yes, ma'am. Pahanomdom na lang nato ma'am sa publiko and sa mga drivers nga mga responsable gid sa ilang mga gina-park all the time man ma'am. Yes ma'am no, diri sa syudad sa una sa aton ahensya nga part ini sa amon trabaho nga mag-inspect sa mga hydrants naton diri nga wala sang obstruction para nga in case ang kinahanglanon naton sila during emergency situations no wala sang may makahamper sa aton sini nga operations. In fact no sang last May 20 lang ma'am may memo ka naman kita from higher office reminding us to conduct inspection sa aton sini nga mga fire hydrant. Nabatian diri mo Cham kahayagman sang Iloilo City Fire Marshal Fire Superintendent Melanie Habawel sa liwat nga pagpahanumdum sa mga drivers nga mga responsable sa pag-park sa mga malapit sa fire hydrant iya Bomba Cham. Ang amo sini iya nga pagsulundan hindi na di dapat ya sagay pa ka pahanumdum kag remind sa mga tag-iya sa nga salakyana kay ti kabahin ini isang Transportation and Traffic Code, Land Transportation and Traffic Code, no? Ang mga nagauyat sang driver's license, professional man o kung non-professional, nakahibalo na sini, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay ti hindi ka man iya ka kuha sang driver's license kung hindi ka kapasar sa examination. So may mga ara dira sa examination nga kasubong sini ang mga basic no nga mga sahi isang pagsulundan ma-encounter mo gina dira no sa aton sini nga mga kabumbo kag kabahin ini iya sang personal and social responsibility sang tagsa ka mga driver kag subong man mga car owners nga magsunod sa aton sini iyang layi. No kay ti hamakon mo sina sang amusan to iyang tsimpo bumbuhan na daw kasubong nagabalabag ito yang pula to nga auto sa
fire truck mo. Kag hindi kumo kay wala sang sunog or why man gina-expectar ang sunog, pwede ka na ya mag-park. Ang mga fire hydrant gani, ginapasiguro ni all of the time, no? All the time, nga wala sa may nag-park dira. 4 meters sa area sang within 4 meters sa area sang kundi na butang abi or na situate ining fire hydrant, no? Kag hindi ka gid dapat ka parking sila dira kay it's either mangin obstruction ina or illegal parking ang imo sini nga mangin violation. Oh, the good thing kay ang lihok sunod sang Bureau of Fire Protection sa aton sini nga City Fire Marshal ay i-report nila tos may LTO ti ekspektaron naton kag bantayan tani ang show cause order nga pagwaon sa LTO ay sa tag-iya sining salakyan na bombohana. Yes, tama inaabang mo siya nga sa right of now gani man gina-imbestigahan man kag ginaptal man mismo sa Land Transportation Office ang ining sa bahin sa driver mismo tag-iya sang ining salakyan na tigin-pili nga mag-park nila at isar nga may fire hydrant knowing ini basic naman kumbaga nga impormasyon sa mga drivers nga hindi pwede gid mag-park malapit diri kay maayo na lang sa nga mayo mapalad nga hindi yung bitamaan kada ko ang sunog sa molo wherein nga wala na sila off na magkuha gid diri mismo sa among fire hydrant but if ever gid man mo siyam itamaan na kahuol kag makadelay gid iya sa pagkuha sa mga bombero sa ining tubig sa ining fire hydrant mo siyam. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombohana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. Oh, so amo nang ambal naton bla kaysa nagligan to kun si Attorney Didoy Hiduspan pa sinya lantaw kag ginahusisa namon gina-review namon kung ano ang kulang sa Land Transportation Office para nga ma-educate ang mga drivers. No? Para malikawanta ang disgrasya sa dalanon. Oh. Kung sa mo sina nga plastada, may mga gamay guro nga improvement or tutukan ang Land Transportation Office, pero sa pangkabilugan, makabig naton yung mga 95%. No? 95% ara mismo sa tawo ang problema. Hindi kay sa aton siniya nga LTO or sa Land Transportation Office, no? Hindi kay sa aton sini nga layi kundi ara sa tawo ang problema. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ngaman kay ti sa pinakasimple nga butang. Oh? Sino abing nagauyat sang driver's license? No? Non-professional o kung professional man, ang wala sang ihibalo na tuhoy sa hindi pwede makapark malapit sa fire hydrant. No? Alsa kamot abe? Yang nag-alsa kamot laban-laban sa fixer ni nag-age. Oh. Kay kung nagkuha ikaw sang exam, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, masalapuan mo gid ining nasambitan karon iyang tupiko. Kay basic ini siya katama sa aton sini nga mga tagpalamati. No? Ti ang isa sa mga mas mambal naton guro pagdisiplina sa mga driver para nga magbag-o ang ila sini nga mga driving attitude. Oh, amo iya ang hatag sang nagakigo sini nga penalidad. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Para nga ti isa man sa mga pamaagi nga ginadisiplina ang isa iya ka driver kang hindi sa iya
hambal nga susahaw nga gamay gid lang nga paglapas ta sa pagsulundan. Dakpon mo gid ko, isyuan mo gid ko ticket, kwaon mo gid akon nga driver's license. Ti isa ina nga pamagi kun madisiplina ang mga driver nga tunto sarawayon, no, para nga hindi na sila magkomiter or hindi na sila maglapas sa mga pagsulundan sa aton siniiya nga trapiko. 46 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balikan ko linya ni Bombo Paulina Piliora. Ang minor de edad ginlugos sang isa iya ka lalaki sa banwasang Kalinog. Ang naghimulos sa 22 anyos ka lalaki. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Di anong plastada sini ang suspect nadakpan, anong ginhalinan or anong nagtulod sini siya sa pag himulos sa minor de edad. Sa aton sini nga mga kabumbo sa chimpo yan ni former President Rodrigo Duterte, basta rapist ka tuya daw kasubong nga nakaalay na nga adik ka, amo na nga nang lugos ikaw. Ang amo sini iyang mentalidad nag-exister pa bala subong iyang sa administrasyon ni President Bongbong Marcos nga kung nagapanglugos ka, adik ka, kung rapist ka, adik ka. Bombo Pao sa report, please go ahead. Yag Bombo Cham nga ginhimuslan sang to be confirmed pa 22 anyos nga lalaki ining minor de edad, naga-edad ini siya 12 years old sa may Banwa man sang Kalinog. Parehas ini sila duha nga barangay sang suspect kag sang biktima. Balig na banta naton siguro mga Miyerkules ini siya sang gabi natabo. And then Wibes sang hapon nakapanugid diri ang biktima ining minor de edad. Hindi pa diri mabuyagyag man sang kapulisan kundi specifically nga barangay sa may Banwa man sang Kalinog, but to be exact dara sa Banwa man sang Kalinog kag same lang sila nga barangay. Kag sa aton diri pakigangutan ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station nga si Police Major Miles Geron. Iya diri ginpahayag nga nadugayan pa nga makapanugid ang biktima bangod man nga ginpahog ini siya sang suspect. Apang ginpahayag diri Bombo Cham nga nanugid ini siya sa iya nga tiya, and then nag-decide later on ang tiya man or gilayon man nga nanugid ining tiya sa kapulisan. Kag dito naging istorya man diri sang bata. So ang pahayag diri sa base sa kapulisan or pinaagi man diri sa kapulisan nga gingkantuan sa balay ining sang suspect ining biktima kag nagasakay ini siya sa motor kag gindala ini siya sa layo nga lugar Bombo Cham kag dumadasig ang iya pagpadalagan man kag that time ko no sang okon halin sa barangay sa nga ginaistaran sang bata padulong sa ginluntaran man didto sa ginaaligar or ginpayag nga pagpanghimulos man diri sa biktima is medyo malayo-layo na ini siya kuno Bombo Cham kag dira madubo na bukid na balang apartment sang Kalinog kag may upod man kuno that time ining bata sa ila nga puloy-an apang hubog kuno. That is why wala ini siya manutisyaran kay ang bata is ara nagapungko sa sagwa Bombo Cham. Then dira natabo na kuno ang pagpanghimulos man diri based sa investigation sang kapulisan. Magkakilala man ni kuno ang suspect kag ang biktima pero wala man sang kumbaga relasyon gidya bala or may ikaangtanan ini sila duwa Bombo Cham in terms sa blood or gibutang ta magparentihanay o kung may relasyon pero wala Bombo Cham. Pang today to be updated pa kay subong ini siyang adlaw nakatalana man ipamedical subject for confirmation agud nga may baluan kung natandog man gid diri Bombo Cham sang suspect ining biktima. Apang kagabi dito nagapadayon ang ilang hot pursuit operation sang naging pakigangutan naton si Police Major Miles Geron. May natigayon ini sila nga may nadakpan pero hindi gali amo Bombo Cham utod ni gali sang suspect kag ginpahayag diri nga sa kaginalang sang aga gin-confirm man diri sa aton ni Police Major Miles Geron nga ginbuy-an naman ini nila bangod nga sang gipakita sa biktima hindi kuno amo Bombo Cham kay nakapalagyo na gali diri
ang gimpahayag dito sa utod sang suspect is nagpadulong man sa syudad Bombocham. Ining ginatudlo man suspect sa pagpanghimulos man diri sa minor de edad. As to the details kung ano gid ang exactly natabo sa paghimulos, hindi man din mabuyagyag bangod tuman man ini siya ka sensitibo bangod magluwas nga minor de edad or magluwas nga rape victim minor de edad pa diri aga involved Bombocham. Sa for confirmation, pabati naton ang naging pahayag ni Police Major Miles Geron, ang hepes ng Kalinog Municipal Police Station. May alam kita isang victim naman minor. Kagang naghimo sinimong sa paghimulos siya mama, isa naman ng legal age. Kag mismo isa naman sila ka barangay ma'am. Pila sir ang edad sa minor de edad? Ala sa 12 years old ma'am. According sa victim ma'am, ara daw kalabas yung mga 22 anyos ang suspect. Paano man sila naging connected, sir, nga duwa? So, din yung kantuan na takon sa balay nila, ang bata sa pagiging kaliga sa motor, pagiging paahong man siya nga may singgit, touched ka. Tapos yun pa, laga niya din tulong motor, So, ang bata nag-look lang, di ba sinulog. Basta nagdala sa isa na lugar. Ang kumbaga layo sa ila balay, sir, halin sa balay sang 12 years old, gindala siya sa layo nga lugar, sir? Sa layo nga lugar ko naman. Do mga pila ka meter, sir? Hindi lang mukhang kitang bata kan, kalayo sa layo sila. Pag yung bata, kaya nagdukan ka naman, pinapahog sa mga suspect na nga muna game ko siya. Paano may sir man? Wala ginikanan or wala tao that time sa ilang nga balay nga anak ko siya sa 22 years old? May upod na siya ko naman po, galing yung bata, sa gawa, kaya upod na ako, hubog sa bahay nila. Hinugit siya sa tiya, So, nakalakan sa ilang balay, hinugit siya sa tiya, So, hinugdan siya sa tiya, nagkanto din sa police station. Kilalahay sila nga dawa na nga daan? Yes, ma'am, kilalahay siya, ma'am. Anong lapitan na ila balay, sir? Kagdo ano kalayoon? Sa piyak ang gawang sityo, mas malayo lang gawang sila. May recorded ni sir nga kaso ining suspect, sir? Hindi pa pero sa subong daw hindi pa naman daw may naka-record din na sila ang suspect na tanong. So bali sir nalagyo dahil san o nalagyo ni sir ang suspect, sir? Ang bata, ato naman to ko daw sila. Pero tayo nagpalagyo ang bata. Nagpakabulig sa tiya, yung nagreklamo doon. Estudyante ni sir ang both, ang suspect ang victim? Hindi lang ko kabalo kung suspect naman kung na-eskwela pa. Ang hepes ang Kalinog Municipal Police Station. So, ang recent na nga update diri is amo na nagapadayon ang ilang hot pursuit kay do gid nila na hingabutan kagabi ang sa balay balas ang suspect ining kuntani dakpon ini siya. Pero and confirmation pa man or i-confirm pa man, i-verify pa man under man sa patigayonon nga medical examination diri sa minor de edad Bombocham. May gin custody ang Kalinog PNP pero hindi amo nga tawo? Kay do ano lang gali kay gintambal sang bata Bombocham ato kuno sa ila balay ang suspect balay balasong suspect ato to siya kuno gintudlo sang bata. Pero hindi gali amo to ang utod ya gali Bombocham pero wala na custody. I see. Okay. Pero sa pagkanto sa pulis to sa pagtudlo sa biktima, wala nila nahingabutan ang tutuod nga suspect. Wala nila nahingabutan Bombocham. Kay do medyo ano man kay di layo gid man abi sa may banwa. Kuno Bombocham kaya ang ginikanan sang suspitsado ginatudlo nga suspitsado na istorya sang aton sini ka pulisan ginayo nila nga pasurindero na lang kung wala man gid siya sang may ginhimo sini nga malain kung aligasyon lamang ining sambitan karon nga pagpanghimulos nga abi malagyo siya. Ang only information nga nahatag diri sa Kalinog Municipal Police Station nga nagpalagyo kag nagpadulong kuno sa may syudad Bombocham kay gintudlo Manila ti ang maka-confirm lang gid lamang diri mismo ang sa identity ti ang bata mismo kag subong man kiti kakilala niya man kag same lang man sila nga barangay amo lang na medyo layo anay lang ang sitio kag kung matigayon tani imani madakpan man ining suspect
kag kung hindi gid man siya be guilty Bombo Cham kag kung if ever patigayuno nila nga investigation ma-confirm kay 2 man pakalamharon man ang bata kag may i-undergo man diri if ever nga magluwas sa medical examination sa assistant mismo sang Municipal Social Welfare and Development Office agud nga may intervention man nga patigayunon diri sa bata kung ma-confirm diri nga matuod ang ginpahayag diri Bombo Cham nga paghimulos. Aha, ining bata minor de edad mga pilang pangidaron niya sini Bombo 12. Pauline? 12 ko no Bombo Cham, 12 years old. 12 years old. Tigmay pa, wala pa nag-teen. Wala pa no? Wala pa nag-teen. Okay, wala pa nag-teen. Kay ti mag-teen na 13. 13, Oo, ano man nga klase isang paminsaron na kurso na dahan niya ining 12 anyos ang bata, Bombo Pau. Amo gani Bombo Cham, do masubo-subo gid nga balita. Pero sa subong adlaw we'll see man kung ano man ang resulta sa medical examination diri. Pero tay mga further nga mga details man diri intindihan taman nga hindi man diri mabuyag sang kapulisan kay under naman ini sa custody diri sang or pagdumala man sang WCPD kag MSWDO sa nasabitan man nga banwa. Now, tawag siya nga may upod ang biktima pero ano to hubog? Ara ono sa sulod sang palagay ang bata ko na sa sagwa nagapungko. Tapos hubog yung upod niya sa sulod sa balay? Wala na ma-confirm kung ano niya to Bombo Cham pero hubog ko naman ang wala man ang tisyaran nga gindala na to gali ang bata. Ti araw-araw pangaway ginagsinggita ng bata nagtsabaw abi? Gimpahog ko no Bombo Cham kag ginpaburutan man sa motor madasig. Siguro tinsindihan man kay 12 anyos. So, ama na. Grabe man nga daw kung kisa kung makambal ka daw mambal mo nga daw drama sa radyo kag daw pelikula pero nagakatabo gali sa matutuod sini nga kabuhi no. That is why sa mga ginikanan dira kag sa mga utod naton ba hindi nyo gin pag pabaying inyo sini nga mga kabataan nilabi pa kung mga babaye ini Bombo Pauline? Exactly Bombo Cham. And magluwas dira dalon ta na lang Bombo Cham bala kay kagina man dira man sa bahin sang banwa sang Lemery may nagluntad nga vehicular accident self-inflicted ini siya dira sa bahin sang San Jose Lemery kung sa diin ginkilala diri ang driver sang motor nga si alias Rio ang kas na si alias Marvin kag sa aton ginpakigangutan ang investigator on case sang Lemery Municipal Police Station nga si Police Corporal Leo Harce or iya diri ginpahayag nga halin ini sa may Sara ang duwa sakay sang motor padulong ini sila kung tani sa may San Jose Lemery bali naghalin sila kuno dito Bombo Cham 11:30 sang gabi nag-inom-inom nakaabot sila sa lugar or may nabatian bala nga naglagpok ang mga residente man sang nasambit man nga lugar 1:30 AM na ini siya but nasapuan ang ilang lawas or nakita ang ilalawas 5:30 AM na ini Bombo Cham reported sa kapulisan 6:30 AM kag dito nakita man ini nga driver sang motor actually layo ni kuno ang distansya sang driver kag sang angkas bangod sa piyak na ini nga sityo ang angkas kay ginpahayag na ngayo na ini siya sang bulig sa mga balay-balay bala sa palibot pero wala may nakabati kay ti kaagahon kag ang una dito gindangpan niya do mga tigulang paabi Bombo Cham tugin wala naman balagin mind sa mga tawo sa palibot nga may naglagapok kay ti kaagahon kag ang based diri sa investigation ang dalan tara ako nadampi sa may overflow sang San Jose Lemery do indi asimentado ini siya tas gulpi bala mautod ang gagwa diri sa initial investigation posible na alang-alangan ining driver sang motorsiklo do nag-swerve ini siya pa right Bombo Cham kay supposed to be dapat may curve na ini siya pa left mo dapat sa left siya masaylo galing kay nag-swerve siya pa right rason man nga tumba and another factor is nakainom sila Bombo Cham so ginbawian sang kabuhi ining driver kag may-ari ini siya nga head injury diri naman niya sa bahin sang iyang angkas may ara sang mga minor nga abrasion sa iyang liog may ari man ni sa iyang wala nga guya pero andi pa ni siya sa may ospital kuno Bombo Cham as to confirmation man sang kapulisan duwa sila wala sang helmet kag wala sang lisensya. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo sining mga balita.
Oras naton, 1 minuto na kaligad sa takna siningala sa 2. Iban nga mga balita kag impormasyon itugyan naton sa iban Sinimanusan Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras, 1 minuto na kaligad sa takna alas 2. Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambo. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agud nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at the Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kagasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website.
Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginsang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sing simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. Nagapanambalik kita, this is Tita Regine, Friday edition. This is the last Friday for the month of May. Next Friday natin would be already for the month of June. So, kumusta? Kumusta na ang inyong mga buhay-buhay dyan? Kumusta ang love life? Kumusta ang family life? Kumusta ka mo individually? I hope everybody is just feeling okay. Kung may mga ara man, no, nga mga ginaagyan, nga mga problema, always remember, nothing is permanent in this world. So malabay lang na. So hindi pagpahapita, palabaya lang ang mga problema. Pwede nga ma-share whatever it is that you are into right now. Happy ka mo, sad ka mo, elated ka mo, or excited ka mo. Pwede nyo ma-share ang inang mga feelings diri sa kahapon lamang program. All you have to do is write down your stories and you can send through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon sulaton ang inyong mga kasaysayan kag ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Lolo Dencio, anong imong plano para buwas? I'm sure, no? Nga ti budlayan ka, kung maggadto ka di, pero kung luyag mo gid, ti pwede man dito ka lang, no? Sa idalom. Sa ground floor, parang dito ta ikaw tawagan. Kag dito kay ari ko sa babaw, ikaw dito sa dalom. Pero kung hindi kaya ang maggadto diri sa Bombo, pwede gid nga hatagan mo lang kami sa imong cellphone number para nga matawagan ka lang namon. So bisan ara ka dira sa imong balay, pwede gyapon matigayon na atong pag-interview. May options ka lo, depende sa imo. Anyway, it's 14 minutes after 2 o'clock. Welcome everyone. And here's our song na para sa inyo tanan from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Good afternoon and welcome sa KLP. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama
Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ay naglalangas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako by Francis Lazatin. Kung gusto mo nga makashare diri sa KLP, and especially if gusto mo nga makadaog sa 1,000 pesos and makaatubangay kita diri sa Bombo Radio. As in, dumaanuhay gid no. Interviewhan na man lang gali. All you have to do, kung gusto nyo ina, simple lang, share your stories. Ay, may mga suki kita nga daw na miss ko lang. Daw ay na kita nakabati sa ila for a while. Dale, samputotan, kamusta ka na, Lynn? I hope nga improving ang aton nga health condition. Always praying for that. And si Miss G, kumusta na kita, Miss G? Daw wala ka na nakapabatsyag lately. But anyway, sa iban pagid naton, nga mga suki dira.
Good afternoon lang sa inyo. I hope nga everything is well. Kay Ma'am Inbi, good afternoon man sa imo, ma'am. Also kay Mia. And sa tanan nga aton nga mga suki, nga mga tagpalamati, kag mga letter senders diri sa KLP. 20 minutes after 2 o'clock on a Friday, kaopo ninyo si Tita Regine, and we have our first story gina-share diri sa aton ni Lucky Taurus sang 3rd District. Dear Tita Regine. Si Jesusa gali, no? So, kita man, it's been a while. Kamusta ka na, Jesusa? Basi makachempo ka, sulat ka man diha. Dili na kita sa sulat ni Lucky Taurus. Mayong adlaw, Tita Reg. Lucky Taurus gali. Pag naman ko nakachempo, nga magpadala sulat, Tita Reg, kay kasako, abi sa akon. Pero subong, mahingagaw ko danay shares ang istorya ko, parte sa nanay ko, nga tam-an gid ka strong. Bisan late na ang pagtamyaw ko sa iya sa Mother's Day. Happy Mother's Day. Pero ginapabugal ko gid ang nanay ko. Kaysa anom kami nga magulutod, siya lang nagbuhi sa amon hasta sa pag-eskwela namon tita. Ginbayaan kami sang amon amay. Grade 6 ang amon magulang, kagang amon agot 3 months pa lang, Tita Reg. Ako sang time nga to, 6 years old pa lang, tita. Nabelong gid kami sa broken family. Pero ang amo nanay nagpakabakon. Waay gid siya nadulaan sang pagpalangga sa amon tita. Ginantos niya nga magpa-Manila kag mag-obra sa tawo para lang mabuhi kami. Ginbilin niya kami sa amon lola para nga makaobra siya. Hasta nga makatapos amon nga magulang nga isa naka-teacher. Proud man ko sa magulang ko, tita, kay nakatapos man siya, pero ginbuligan niya man si nanay. Kay nag-working student man, tita, kay nakagraduate siya, nga cum laude. Hasta nga nagpuli na si nanay sa amon, kay ang magulang namon, siya na nagbulig sa amon mag-eskwela. Hasta amat-amat, nakatapos ang iba ko nga utod, tita, kag ako, naka-high school lang, pero at least, naka-eskwela. Anom gali kami, tita, nga mag-ulutod, puro gid babayi. Hasta nga nakatapos naman amon agot sa college, nga magna cum laude, tita. Sa anom sa amon, tita, duha man lang kami ang wala naka-college. Subong, si nanay tawhay na, sa balay na lang, nagasari-sari store na lang. Ang amon gamay nga tiyangges ang una, nga gagmay pa kami, ara pa, hasta subong, Tita Reg. So, amon man na ang nakabulig sa amon. Subong, duwa na lang sa amon, ang wala pamilya, tita, kay ang pangduwa namon nga magulang, sa abroad siya, gabulig kay nanay namon. Kagang agot namon, sa Manila, nagaobra. Proud gid ko, tita, sa nanay ko, kagapasalamat gid ko, kay waay niya kami ginpabayan. Nadula man sa kalibutan amon lola, nga nagbulig sa amon, pero tawhay na si nanay, nga ginbayaan niya kami, tita. Ang duha nga mga nanay nga ini sa kabuhi namon. Hasta na rin na lang, Tita Reg, kaya medyo malawig na, ang imusuki nga tagpalamati si Lucky Taurus sang 1st District. Lucky Taurus, we have one thing in common. Da makarelate man ako sa imong story, kay ti ano man kami nga mag-ululutod, kag puro man kami babaye, ako ang agot. So we grew up, no, nga wala sang male presence sa sulod sang panimalay. Ti amo niya father, napatay, bata pa ko, and then sa inyo naman niya, ginbayaan ka mo, no. Kag ang imo nga mother, nag-show gid, just like my own mother, nag-show sang strength kag naghimo gid, no, sa mga pagsakripisyo
para kamo mapadako, para kamo mapaeskwela, in your case ang imong mother ginbatas nga mapahilayo sa inyo para lang makapangita kwarta, para nga mapadako kamo, mapaeskwela kamo, masuportahan kamo sa inyo nga mga handom. Swerte kamo kay ti may lola kamo nga gabundok ang pagsalig sa inyo nga mother nga hindi kamo pagpabayan. Kay siya gid ang inyo nga nangin another mother, samtang wala dira ang inyo nga original nga mother dito sa may medyo malayo nga lugar kag nagabakas para nga masuportahan kamo financially. So kanami no kami nagsalo sa iyang nga role, and so that's why while growing up daw makahambal kita no nga kamuya you understand better ang inyo nga sitwasyon, and wala sang resentment kundi nga pag-intindi lang gid no kag pagbulig, and also doing your best para nga makabulig ka mo because you understand kung ano ang inyong situation. Nangin maayo ka mo nga mga estudyante, nangin maayo ka mo nga mga anak. And so, wala nyo magipabudlayan ang inyong nga iloy, kag isa nyo pa ka iloy, ang inyong nga lola nga amugid ang nag-take care sa inyo. Thank you so much, Gid, sa imo sa pag-share again diri sa kahapon lamang program, Taurus, Lucky Taurus, sang 3rd District. It is now 2:26 in the afternoon. Again, this is Tita Regine para sa KLP. Magabalik kita pagkatapos sa bila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-con. On with the reading of the stories, there is a KLP. We have another story coming from Nanay Flores ng Santa Barbara. Mahal kong Inday Regine. Mahal kong Inday Regine, kabay nga sa pagbukas mo sa akong sulat, makayuhom kagid sini, sa pagsaysay ko sa akong inagihan, sang pag-eskwela ko nga edad ko napulo na katuig. Balan mo Inday, wala akong makapa-enroll kay nag-agi ang Second World War sa kalibutan. 1946 amo ang pag-abot sa mga kano nga soldado nga nagbulig diri sa Pilipinas. Ano pa, may edad na ako kag mag-eskwela. Malayo ang amon balay sa eskwelahan pero maayo man ang alagyan. Nagabalon kami sang akon magulang. Ang ramay sang saging, amo ang ginaputos ni nanay kay wala kami sang balunan. Kay tama gid kapigado ato nga tiyempo. Sa amon balay, wala kami sang kutsara, pinggan kag baso. Ang amon kutsara, kung may linugaw sa aga, ang ginagamit namon ang dahon sang lubi. So amon ina nga utdon, kag kutsara na. Ang amon pinggan, paya sang lubi. Kag ang amon nga kabo, amo man ang lubi nga wala pagbuka. Gamay lang ang buka sa baba ayon, kag amo ang amon nga ginaimnan, ginatawag nga hungot. Inday sa laktod nga istorya, kada aga, kung magkanto na kami sa bulutuan,
Nagaagi kami anay sa puno sang bubog nga kahoy. Upod kami sang akon amiga, nagapangkuha kami sang bunga sang banawak. Nagapauna-una kami kuha sang luto sang banawak kay ginapabayluhan namon sang papel kag lapis sa among nga classmate. Gani nagiinagaway kami saka sa puno sang bubog kag magsaylo sa balagon sang banawak. Isa ka purong nga luto sang banawak, 5 ka panid nga papel. Kundi hindi na si nanay magbakal sang amon papel sa isa ka semana. Inday Regine, tama kami kasadya nga mag-amiga. Tagon talang sila sa tunay nilang ngalan. Ang isa si Telma, ang kapid niya si Delia. So amugid ini ang akong tunay nga mga amiga. Siling ko sa ila. Kung makatapos gani kita sa pag-eskwela sa high school, anong inyo kuhaon sa college? Nursing, siling ni Delia. Ako, gusto ko nga magkuha sang kurso sang pagka-teacher. Agud nga makabalos ako sang pagguripat sa akon hita nga nagalagubgid ang agi. Kay Telma, amuman, nga mangin teacher man siya. Anay sang ulihi, nakagraduate na kami sa elementary, why na kami makapadayon sa amon pag-eskwela, kay hindi na gusto ang amon mga ginikanan, kay wala na sang mabulig sa ila sa pagpangita sang amon nga pagkaon. Nagpangani na lang kami kag magpananom para may kwarta. Tapos, pagkaedad na namon 17, naman na kami nga 3. Karon, ako 30 years na nga nabalo. Ang kapid, balo naman, kag may mga apo na. Inday Regine nga ang una, ang mga lalaki mapatay haw. Sa amon barangay, kalabanan, lalaki, una nga mapatay. So hasta na lang diri. Inday ang malawig ko nga sulat, kabay nga nalingaw man ang mga abyanta sa kahanginan, ang matinahuron, Nanay Flor sa Santa Barbara. Nanay Flor, salamat for another story share dali sa KLP. Doon nakayuhom ako, no? Kaysa una mo pala sa greetings pa lang. Siling mo kabay nga makayuhom kagin. I remembered, no? Ang standards ang una, smile before you open. There are letters nga ma-receive ko para sa KLP. Nakabutang po sa sagwa sang envelope. Smile before you open, Tita Reg. Nagayuhuman ako. Every time na makita ako, ina. But anyway, so 17 pa lang, nagpalamanan na ka mga mag-best friends. Daw nang hindi pala rehos kid, no? Ang inyong mga edad sa inyong pagpamana. Sayang, you had your dreams. Pero ugaling lang, ginkulang sa finances. But anyway, siguro nagbawi man kamo sa inyong mga kabataan. Sa imo nga pamangkot, kay 30 years ka na nga nabalo, pagsiling mo sa inyo dira nga barangay, sa inyo nga lugar, sa mga amang couples nga ang mga lalaki gid ang nagauna nga nagakaladula sang sa mga babae. Abot lang ako lang ni ha. Siguro because ang mga lalaki amo na sila ang mga hard workers kay being the head of the family sa ila ginaiya nakaatang no ang pagpanrabaho, pagpangita sa nga kinawala para nga mag-raise ang ilang family. Well, of course, we know, no, kung ang namatan is sa uma, so ang pagtrabaho is kalaborous. Okay? Hard labor. Tapos, siguro because, no, kapoy sila sa ilang pagpanrabaho sa bilog nga adlaw, dira sa barangay. Syempre, after sang ilang pagpanrabaho, kung makapuli sila, makahapit-hapit sa mga amigo, sa makainom-inom. Ang iban, nagakadalman sa pag-inom. So that means may bisyo. Okay? So maybe, no, those are factors kung nga ang mas madamo ang mga nagkauna, no, nga nagakaladula sang sa mga lalaki dira sa inyo sang sa mga babae. But of course, ang bottom line is that, well, kung nasa na lang dira ang imo kandila, how could you question that?
hindi bala. Anyway, salamat gid kanami man because while growing up, nakakita ka man sa iyong mga own set of true friends. And maybe until now, no, may mga communication pa kamo. If wala, it's time to reach out sa iyong mga friends. 34 minutes after 2 o'clock, salamat gid sa iyong mga share diri sa amon, Nanay Floors ng Santa Barbara. Magapanumbalik kita, still with Tita Regine, diri sa kahapon lamang program, pagkatapos sa pinaka-importante ng mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang Pikita, another Lola Ampaling story for us sa sininga hapon. Maayong hapon sa inyo tanan. Bisan sobra kainit subong adlaw, ang akong biabi bedroom sobra kainit, ilibinigid ni ti ang kisame, medyo manubo. Again, good afternoon gid sa inyo tanan. Mahal kong Tita Regine. Luyog ko i-share sa imo karon ang natuhoy sa akon apo sa Hinablos. Siguro, mga 2 weeks ang bakasyon nila nga mag-amay. Halin sa tong Holy Week. So na-share sila sa akon pag abot nila. Kay ti mahambal ko bala nga sobra kabuot nila sa akon. Halin sang may kaugalingon pa ako nga balay sadto kag tubtub sa panahon subong wala nagabag-o. Ka mga buot sa ila gihapon, palangga nila ako sa gihapon. Sa tong Lunes, April 28, 2025, naglakat sila. Naglakat na, no? Gabi ang ilang nga flight. Sa tong April 28 sang aga, mga 10 o'clock, namasyar ining apo ko kay ti masay goodbye na sa akon. Kay ti ambal niya sa akon, flight na nila sa gabi. Bautita nakibot ako nga sang pag-abot niya, sining pinakamabuot ko nga apo. May dala siya nga duha ka dalagko nga mga supot nganto hindi siya makadala. Damo-damo nga mga groceries, mga pagkaon, mga bulong, kag mga adult vitamins, kag mga mineral drinks, kag kung ano pa nga mga bulong ang iya nga dala. Talagang mapagmahal at maalalahanin sa akin. Sa nagligid nga tuig, nakalimutan ko lang kung ilang taon siya sa Japan. Nag-teach siya dito sang subject nga English sa school sa mga Japanese. Balaan mo sa itong unang panahon, ang duha ka mga uton niya nga babae, dito man nagapuyo, kag nagatrabaho. Sa subong, may pamilya na sila dito sa Manila. Ang panganay, naging artista sadto, kag sa subong, may anak nga duha ka bilog. Panganay, babae, kag sunod, lalaki. Naging asawa ini sang anak sang isa ka senador naton.
kagin patindugan siya sang kaugalingon nga balay sa compound o lugar sang pamilya sang senador. 3 sila nga mag-ululutod, mga mabuot gid sila sa akon. Isa ka besad to, paglubong sang utod ko sa Las Piñas sa San Jose Street, nakatulog ako sa ilang balay. Kag sa kwarto sang akon nga apo, kay ti dito siya sa balay, nga ato kay tinagabusong siya sadto, abi mo ka mga gwapa bala sa ilang nga 3 ni nga mag-ululutod. Sa lahat ng 3 magkakapatid, ang bunso ang pinakamabait, mapagmahal at maalalahanin sa akin. 2 ka beses siya nga nagkadto sadto sang iya nga pag-abot, kag bago siya nagpauli sadtong Lunes, April 28. Tingin pamangkot ko siya kung saan naman siya mabalik. Kag tiyambal niya sa akon, base sa sunod nga bakasyon. Kay may trabaho man siya. Tapos, sambal niya sa akon, ginakupaan-kupaan niya ko, tapos kinakahaluk-halukan niya ko. Tapos sila niya, Lola, nga ang naghihibi ka. Ang sabat ko, tears of joy. Pangod nga nagkilitaay naman kita sa madugay nga mga panahon, nga way kita nagkilitaay. Halin sang nadulaan na ako, no? Sa akon kaugalingon nga balay. Tita Regine, sa panahon nga ini, hindi gid ma-erase sa akon nga utak, sa aking puso't damdamin, ang pagkitaay namon, ang ginapang istoryahan namon, sang pinakamabuot ko nga apo. Tani kaluyan siya sa mahal nga Diyos, nga makapamasyar liwat siya sa akon, samtang nga buhi pa ako. Permigid ako nagapangamuyo sa aton mahal nga Diyos, nga hatagan ako permis ang strength and energy kag palawigon ang akon nga kabuhi sa kalibutan. Ang mahal na poong may kapal palaging nakikinig sa aking panalangin sa kanya araw at gabi, mga silent prayers ko. Kahit hindi man ako makahalin sa balay, kahit ang health ko mahina na. Tuwing linggo, tinagasimba man ako sa Haro Metropolitan Church through sa Bombo Radio lang. Kag may notebook man ako nga gina-record ko ang mga sermon ni Monsignor Meliton Oso. So, Tita Regine, may mga hutik-hutik ako nga nabatian, nagahambal nga isang birthday ko kuno, why man ako nagsimba, kung nagkadto sa simbahan. Tita Regine, sadto nga healthy pagid ako, no? Mapagsik pa, kag pwede pa nga makahalin sa balay, bisan nga wala ako sang upod, ay permigid ako yung nagasimba. Ti balaan man na sa aton nga mahal nga Diyos nga hindi ko na kaya nga magkadto sa simbahan. Bisan ang pari gani naghambal man nga kung hindi mo kaya, bisan sa balay mo lang, dito ka lang mga muyo. Kung sa bagay tita, no? Ang kinaandan, ang mga ulihing tubo, masimba lang. Kung upod ang boyfriend o girlfriend. Kaginakaptan ang cellphone. Hindi kaangay sa amon sadto, prayer book, rosarito, amon na amon ginakaptan, kag may manto pa sa ulo. Ang mahambal ko lang sa subong, ang mga ugali sa mga pamatanon, ang ilabala nga panapton ay dumakadto sa party o sa disco. Tita, hindi man lang, pero karaniwan parang di formal ang kasuotan. Tita, bisan na why ako nagakadto sa simbahan sa subong nga panahon, pero balaan sa mahal nga Diyos, ang ako nga pagsalig sa iya. Kag ginasabat niya ang ako nga mga silent prayers sa adlaw kagabi. Gani naluoy kag ginapamatian niya ang ako nga mga prayers. Kita mo man tita, sa tatay kag nanay nga side, pati sa mga kaparentihan sang bana ko, wala ni isang older adult citizen na buhay sa ngayon. Na alam mo naman na 96 years old na ako, kay ti ginapalawig ang akon kabuhi isang aton nga mahal nga Diyos. Gani permigid kita nga magsalig sa iya para nga palawigon, pahabain ang ating buhay dito sa mundo. So Tita Regine, I have to close now. Madaming salamat sa iyong mga pagbasa sa akong malaba nga sulat, love and kisses and prayers. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing, and please extend my best regards and kisses
Sa kay Mia Sambingawan, kay Deo Samputotan, Nanay Delson Zaraga, Student Mama Blambunaw, kay sa tanan-tanan nga mga co-letter senders ko. Pasensya lang sa iba't ibang letter senders na hindi ko binanggit. Of course, Tita Regine and family, mahal ko kayong lahat. Blablads, Lola Amparin. Lola Amparing, it's a blessing, no? When there are people around that show love, respect, and care para sa imo. So consider yourself nga maswerte gid ikaw, and yes, even if ara ka lang sa inyo nga balay, kay hindi na kaya, no? Nga magkadto sa simbahan, but you said, nagasimba ka man through Bombo Radio's 7 a.m. nga mass, nga nagka-connect dito sa Metropolitan Harrow Cathedral. So, anywhere you are, ang imo nga mga prayers, mabatian gid sa aton mahal nga Diyos. So, keep on praying, not just for you, but for us also and all your loved ones. Salamat gid, mayong hapon sa imo, Lola Amparing. Magkapanambali kita, 2:45 in the afternoon. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang Plus Wala de Iloilo. Bill Board of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agad nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at the Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Next story is from Gemini 15, sang 3rd District. Dear Tita Regine. First of all, allow me to greet you, kag ang tanan yung makaupdanan mo dira sa Bombo sa maayong hapon.
Ako tita, bangod ari ako diri sa balay, naisipan ko man nga magpadala sa akong istorya sa kabuhi diri sa kahapon lamang program. May bana na ako subong tita Regine, nagpakasal kami sa mga nagligad lang ng mga tinuig. Abi ko tita, wala na sang lalaki nga magseryoso sa akon kag magdesisyon nga pakasalan pa ako. Nga ang nakahambal ako si Tita Reg, bangod isa ako kadisgrasyada. Nagbusong ako, kaginbayaan sang lalaki nga nagpabusong sa akon. Hindi mahapos, Tita Regine, sa mga kaangay ko nga magsalig paliwat, kag mag-asa, ng isa ka adlaw, may lalaki nga magabaton sa amon, kag matuod-tuod kami nga palanggaon, pati na ang amon anak. Umpisahan ko sa nakilala ko si Edwin. 18 anyos lang ako sadto, kag siya 21. Nagatrabaho ako sa syudad bilang tagadulong sang bata sa eskwelahan. Si Edwin nagatrabaho sa isa ka water refilling station nga malapit sa amon, kag alagyan gid kun magwa kami halin sa balay sang akon amo. Kinder 2 kalisad to ang bata nga akon nga ginasugat dulong sa school. Sa masami, kung maglabay kami dira, ginapangilayan niya ako, kag ginayuhuman. Tub-tub, nga ginpangayo niya ang akon nga cellphone number. Dito nagumpisa ang tanan, tub-tub nga ginpangaluyagan niya ako, kag nangin kami. May day off ako, Tita Regine, kada Domingo. Kag hindi man istrikto ang akon ama kag amo, gani free ako makagwa akong Domingo, bilog nga adlaw. Gani kada Domingo, updanay kami ni Edwin, nagasimba, nagalagaw, nagalantaw sine, hasta nga nakalabot kami sa mga lugar nga hindi pa namon dapat kadtuan. Apang bangod palangga ko siya, nagpasugot ako sang iyaluyag. Wala madugayi, nagbusong ako. Nagpauli kami sa akong lugar, sa balay sang akong ginikanan. Nagupod man si Edwin, kag ginatubang namon ang akong ginikanan. Bangod wala naman sa mahimo ang akong ginikanan, kay nagabusong na ako, ginbaton kami nila. Ako na mismo ang naghambal sa akong ginikanan. Nasiling ko, hindi lang anay kami magpakasal, si ni Edwin, kay unahon anay namon, ang galastuhan para sa akong nga pagbata. So nag-upod kami ni Edwin. Siya nagpadayon sa iya trabaho, kag sa balay na siya nagapauli. Ako sa balay na lang, kag nagbulig na lang sa akon iloy sa pagbaligya sang tinapay kag uga sa iya nga pwesto sa amon nga merkado. Nagbata ako sa isa ka bata nga lalaki, kag ara pa man si Edwin. Nagdesisyon kami nga pabunyagan ang amon bata gamit ang iya apelyido. 6 ka bulan sadto ang edad sang amon baby sa naglisensya si Edwin nga mapauli kuno anay siya sa ilagid lugar sa Batangas. Mabalik lang kuno siya ugaling, kay ginapangita siya sang iya iloy nga nagamasakit. Nagpangako siya nga mabalik siya kag mapakasal kami. Nagsalig man ako, Tita Regine, apang amuna atugali ang amon ulihi nga pagkitaay. Wala na gid siya kabalik-balik o kung nakasulat, kag text man lang. Way man ako kabalo sang iya nga address dito sa Batangas. Nagahibi ako, tita, kay naluoy ako sa amon bata nga wala na gid kami ginbalikan sang iya amay. Pangod wala naman ako sang paabuton sa kay Edwin, nangita ako paagi kung paano ko mabuhi ang akon anak. Sa bulig sa akon ginikanan, nakatibawas man kami. Wala labot sa pagbulig ko sa merkado sa amon niloy. Nagabaton man ako labada kag plalantsahon. Nahuya gid ako sa akong ginikanan sa ginhimo sa amon ni Edwin. Madamo man sa nagalibak sa akon nga kuno disgrasyada ako pag ang iban daw manabo ang ilang pagtulok sa akon. Pero tanan ini ginpabayan ko lang. Human na sadto sa pamensaron ko nga kami na lang sang anak ko ang magkaupod sa pagpangabuhi kag hindi na ako magsalig paliwat sa mga lalaki. May mga tion nga ginabasol ko man ang akong kaugalingon. Bangod nagdali-dali ako sa amon relasyon ni Edwin, kag nagsaligid ako sang todo sa iya. Apang wala ako, maghunahuna, Tita Reg, nga mag-aabot pagali sa akong kabuhi, si Kanor. Si Kanor may pwesto sang itlugan sa merkado,
Kag halos sa adlaw-adlaw nga tanan, nagakita ay kami. Mas gulang ini siya sa akon sa mga 7 ka tuig, kag taga Pihak Baryo ini siya. Wala gid ako maguna-huna nga mga luyag siya sa akon, kay kahipos lang sa iya nga klase sang tawo. Wala gani nag-entra sa mga sundlog-sundlog sa mga lalaki nga kaupod namon sa tinda. Gani nakibot gid ako nga naghambal siya nga makadto siya kuno sa balay kag formal nga mga luyag sa akon. Kinambalan ko siya nga ako gid kay kabalo ka man sang estado sang akon kabuhi. Siling ko, wala ka na huya nga basi kadlawan ka sa mga tao sa palibot kag hambalon nga inang dala ide. Pero ginsabat niya ako, Tita Regine, nga wala siya kuno labot kung ano man ang ihambal sa mga tao sa palibot. Kay iya man ini kabuhi kag siya ang nakahibalo kung ano ang iya nga luyag sa iya kabuhi. 4 ka tuig na sadto ang edad sang amon anak ni Edwin. Kag sa pagbukas ng klase, plano ko na siya nga paeskwelahon. Wala ko lang gin seryoso ang hambal ni Kanor sa akon. Minsilingan ko lang siya nga panumdumon niya anay sa makapila ka beses. Kung desidido gid siya sa luyag niya nga matabo. Ginabalan ko pa siya nga manghulong-hulong siya anay, mangita-ngita sa palibot. Kati madamo man ang mga dalaga dira, kag mga maayo man sila. Mas maayo pa gani siguro sa akon. Ginhipsan ko lang atong hambal ni Kanor, kiti siling ko, basi makamaradmad pa man siya. Apang nakibot ako, isa ka bes nga nagmuno si nanay sa akon, naging istorya siya kuno ni Kanor, kag naglisensya nga makadto siya sa balay para formal nga magpangaluyag sa akon. Ipamangkot ko si nanay kung ano man ang matugda niya na tuhoy diri. Ginsabat niya ako, tita, nga ara na ako sa husto nga edad, kag may isip, kag makadesisyon na sang akon. Nga ako no, hindi ko pagtagaan tsansa si Kanor nga makapangaluyag. Mayo gani ko no, para mas makilala ko ang tao. Kung wala ako balatyagon, hindi ko kuno pagpiliton. Pero basi kung may ara man, may balatyagon man ako kay Kanor, kag manamian man ako sa iya, ti bahala na ako kung ano ang idesisyon ko. Gani ang ginatubang ko si Kanor sa nagkadto siya sa balay kay nagpangaluyag. Ginambalan ko siya nga hindi namon pagdalion ang amon kaugalingon. Mas maayo nga kilalahon anay namon ang isa kag isa bag-o kami magdesisyon. Apang gitpasikto ko gid siya, kun bala bato niya man ang akon anak, kag seryoso siya nga nagsabat nga huo, kag napanumduman na niya ina. Ang isa sa nanamian gani niya kuno sa akon, amo ang pagka matinatapon, kag pagka mapinalanggaon ko nga iloy. Kung napalangga ako kuno sang maayo ang akon bata, wala question nga manami man ako magpalangga sa akon manginbana. Wala nagaliis ang gidikanan si Kanor, kag may duwa lang siya kautod nga may mga pamilya naman. So sa sige-sige nga pagpamasyar niya sa akon, mas nakilala namon ang isa kag isa, kag amat-amat man nga nagakahulog ang akon nga buot sa iya. Mabuot siya, kag palangga niya man ang akon bata. Gani wala nagdugay, ginbaton ko siya, kag nagpakasal kami. Ginambalan ko siya nga sa ikaduha nga tion, mapatad na naman ako, kag gabay lang kung tani, nga hindi niya lang ako pagpaslawon, kag sakito naman ang akon buot. Ginakabig ko ang akon kaugalingon nga maswerte, Tita Regine, nga nakasalapo pa ako sa isa katawo nga kaangay ni Kanor. Wala ako sing isaway sa iya, kag palangga ni giniya kami sa akon nga bata. Ang mga tao sa palibot, nagahuring-huring sang una, naghililipos naman lang. Kay nakita nila nga malipayon kami ni Kanor sa amon nga pag-upod. Subong nagabusong ako kag mahambal ko nga hulugid ng langit sa akon kabuhi si Kanor. So hasta na lang din Tita Regine, akon nga pag-istorya. Kung tani, nakakuha man inspirasyon ang imo nga matag palamati. Sa liwat, ako si Gemini 15, sang 3rd District. Well, ang aton nga pagkadasma sa aton kabuhi does not define us as a person, no?
What defines us is ang aton nga pagbangon. Kag kung paano naton, no? Nga ginatinguan gid nga mabalik sa husto nga pathways ang aton nga kabuhi. So swerte mo, no? Nga may isa ka kanor nga nag-abot sa imo kabuhi nga hindi ang mga setbacks ang kabuhi mo ang iya nga focus kundi nga ang iya nga balatyagon para sa imo kag nakita niya ang mga good qualities sa isa ka babayi nga iya nga ginapangita. And it is good nga gitagaan mo sang tsansa ang imong kaugalingon kag si Norman, no? Nga makilala ninyo ang isa kag isa kag ma-size up ninyo if it's really worth trying and entering again ikaw sa imong bahin into another relationship. Siling mo mapatad ka naman balaliwat basi kon sa second time around mabigo ka na naman. But look, you're very happy now, blessed with a child. So kabay ha nga mangin because of that child mas mangin mabakod pagid ang inyong pag-upod ni Kanor bilang mag-asawa. So you have 2 kids to love plus si Kanor, no? Also a great source of love para sa inyo bilang isa ka family. So we're very happy para sa imo. Salamat kid for sharing with us your love story. Gemini 15, sang 3rd District. And what about you, mga kabombo? What is the story of your life? What is your love story? You can share them diri sa kahapon lamang program by email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas, si Tuyang Ermitanya, Unagid, after sa KLP, pagasundan sa Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Balikay kita, boss. Madaming salamat sa inyo and hopefully, mangin kaupod naton si Lolo Densyong, aton yung winner for last week. And of course, boss, mag-a-announce kita another new winner for this week. Madaming salamat sa inyo sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.